man ini sa Ginoo nga nakapasar siya kag nalakip sa top 10 kasubong man sa ila nga eskwelahan nga ginaeskwelahan sang mga ini nga maayo nga kalidad sang edukasyon. Affected mga 1 week or 2 weeks nadula sang klase namon. Sayang ang 1 week no? And especially nga pandemic mato nga time Yes sir. November, December. Ang ginalimit man nila ang number of students inside the review center. Okay. So ang review time tanin namon nga whole day, ka half day na lang. Tapos MWF pa sa DTH. Ginatunga nilang schedule. Nabaki-baki lang? Oo. So na lesson gid amon review time. Kami na ang guro ang sa mga challenges to. Nabatian si Engineer John Dominic Api nag-top 5 sa Mechanical Engineering Licensure Exam subong nga tuig. Ginpahayag man sang nag-top 7 sa Mechanical Engineering Licensure Exam nga bangod sa ubay sang Ginoo kag pagtuon sang mas maayo nakapasar ini kag nadala sa top 10. Suno kay Engineer John Ray Plaga nga isa man ka TUP graduate, una pala nga question nagakurog na ang kamot sini bangod sa pag-sink in sa pinsar niya nga ang exam nga kuhaon ng para nasa lisensya niya. Sunod diri hindi man siya sagad sa hands-on kaya nga isang pag-operate sa mga machine bangod aminado siya nga nabudlayan ini. Sunod kay Plaga nga bata pa lang ini luyag na niya nga mangin engineer gani nag-apply ini sa TUP bangod nagapati siya sa kalidad sang edukasyon sa eskwelahan. Wala man ini sa nabudlayan gid sa subject sa mechanical engineering bangod maayo man ini sa math magluwas sa hands-on activities. Samtang nag-online review lamang ini sa sulod sang duha ka bulan sa review center nga ila gin-reviewhan man ni Engineer John Dominic Ape nga schoolmate man sini. Isa sa kabudlayan nga naengkwentro sini samtang nag-eskwela amo ang transportasyon halin sa Murcia padung sa eskwelahan niya sa syudad sang Talisay bangod hindi kasaho nga mag-board. Apisar sa mga kabudlayan nakapasar ini sa Mechanical Engineering Licensure Exam kag nag-top 7. Ginpayag man sini nga sang high school. Nag-graduate man ini bilang valedictorian sa regular class ang 2015. Naghibi man ang ginikanan sini matapos nga makapasar siya sa licensure exam. Ginpasalamatan man niya ang scholarship kag tanan nga mga abyan nga nagbulig sa iya. Agod niya malabot sini kung ano man ang mayara siya sa karon. Wala man guro sir nga daw i-give up gid ang tanan na course. So as a person na wala mahugar do share gid sa akong family. Okay. Pero my friends man ang sa mga college nagapamati man. Mga classmates gaano man gabulig sa ako. Ang kabayan sa pagpahayag ni Engineer John Ray Plaga, akon John Ray Plaga, nag-top 7 sa Mechanical Engineering Licensure Exam subong nga tuig. Nagpakigbahin man ang Department of Environment and Natural Resources sa DNR Region 6 sa pagsaulog sang Women's Month subong nga bulan. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Rubini Colacion, Gender and Development Focal Person sang DNR, ginabuligan sang ahensya ang mga pumuluyo ilabi na ang mga kababainhan sa nabukid nga mga lugar sa probinsya sang Negros Occidental paagi sa Enhanced National Greening Program. Sunod diri nahatagan sang solusyon ang problema sa gutom o poverty paagi sa National Greening Program sang DNR. Nagakinahanglan lamang ini sang dedikasyon sa pagtanom kung sa diin makahatag man sang income sa mga tawo sa nabukid nga bahin sang probinsya nga ginakuhaan sang ila kinahanglanon sa tagsa ka adlaw. Samtang kadungan man sang selebrasyon sang Women's Month, ginpahayag man ni Colacion nga kalabanan sang division head sang ahensya ang mga babayi. Ini lamang ang nagapakita nga wala sang bias sa sulod sang ahensya kag masarangan ang mga ginaubra sa mga lalaki. Kasubong man madamo naman sang forest rangers nga mga babayi nga nagapatigayon sa mga checkpoints sa pagpatuman sa mga layi nga nagaprotekta sa aton mga dunang manggad. When it comes to the issues of gender inequality and how we address tinatawag natin nga poverty, we have a program. We have the program, the Enhanced National Greening Program. Nabatian si Rubini Colacion, Gender and Development Focal Person sang DNR. Samtang sa ato na katapusan nga balita lokal, ginatudlo sa humiliya subong nga Domingo nga dapat mangin bukas kita sa tanan nga mga pagpalangkat sa kabuhi bangod may gintala na ang Ginoo sang pagbag-o. Sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish, sa aton nga pagpangabuhi importante nga aton nga lantawon nga sa aton nga kabuhi ang Ginoo ang nagadala sang aton nga sang regalo sang pagbag-o. Nagakadapat man nga panumdumon naton sa aton nga kabuhi nga ang aton nga pagpangabuhi ang hindi lang diri sa kalibutan bangod mayara pakita sang kabuhi nga palaabuton. Sunod sa humiliya samtang nagakabuhi sa kalibutan, dapat hindi lang naton pagatutukan ang kalibutan non nga pagpangabuhi
apang dapat manaton panumdumon ang kaluwasan sang aton nga kalagon kita ang mapatay. Ginatudlo man sang humiliya nga sa aton nga pagpangabuhi dapat naton handumon ang adlaw-adlaw naton nga pagbag-o nga ginregalo sa aton sang Ginoo sa aton nga pagpangabuhi kada adlaw. Nga siya Ginoo magaagi sa pag-antos kag kamatayon sa krus kag mabanhaw siya. So ang mga gintuton-an, they were discouraged, they were depressed. Pagkabati nila sini, apang nagbagong dagway sang Ginoo kag nagsiling nga ag-agyan gidnapon ana ini kag mangin amo ako sini sa ulihi, mangin madinalagon ako. Ang kabahan sang humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang gabi. Ato na nabatian ang atong mga balita lokal karon sa ilo na makita sa detalye nasa nga ato nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpakigbato ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-appoint sa mga bagong nga opisyal sa Commission on Elections sa COMELEC. Sa Marso 8 ginanunsyar sini ang pag-appoint kay Saydamin Balta Pangarungan bilang COMELEC chairman samtang ang bago nga commissioner sa ginlakipanan day George Garcia kag Aimee Torrefranca Neri. Santo sa report nagpanindugan man si Presidente Duterte nga si Pangarungan ang isa ka maayo kag lagting nga abogado sa National Commission sa Muslim Filipinos samtang si Garcia ang anay election lawyer kung sa diin nanging kliyente niya sanday presidential candidate Isko Moreno kag Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung sa diin ginpahayag man sang presidente nga kaangay nga isa ka neutral choice ni bungod siya nanging abogado sa nagtaliwan nga si anay Prospero Nograles. Samtang si Torrefranca Neri ang nakauyat na sang pila ka posisyon sa gabinete ni Presidente Duterte. Samtang nag-apilar ang pamunuan sang Armed Forces of the Philippines sukon AFP sa ilang grupo kag individual nga likawan nga madalahig ang ilang organisasyon sa bisan ano nga political agenda. Suno kay AFP spokesperson Colonel Ramon Zagala, nagapabilin nga non-partisan o politikal ang bugos nga hanay sang sandatahang lakas ng Pilipinas kag nakatutok ang mga militar sa ilang mandato nga protektahan ang sambayanang Pilipino kag Estado. Ginpahayag man ni Zagala nga hugot nga ginapahanumdum ni AFP Chief of Staff General Andres Centino sa ilang hanay nga magdistansya sa bisan sino nga politiko ilabi na sa ilang mga aktibidad subong nga tion sang piniliay. Ang apilar sang AFP ang kasunod sa mga isyu nga wala ginpasulod sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, si Presidential Candidate Leni Robredo sang tinalikdan. Magluwas diri sa mga supporters ni Robredo ang ginpahalin sa parking area sa San Fernando Air Base. May mga nagagwa man nga balita ang ginasuportahan man sang militar si VP Leni. Nabato na sang pungsod ang dugang nga masobra 1 million doses sang reformulated Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga edad 5 katuig tubtob 11 anyos pasado las 8 sang gabi sang Sabado sang nagpa sa Ninoy Aquino International Airport ang eroplano nga may karga sang 1,032,000 doses ang nasambit nga bakuna. Antes sa niyang sang Biyernes, nag-abot man ang 1,080,000 doses sang Pfizer COVID-19 para sa nasambit man nga age group. Yara sa masobra 64 million kay mga tawang natublukan batok sa COVID-19 kung sa rin masobra sa 10 million naman ang nakabaton sang booster shots. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, napaslawan ang PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG nga makapasaka sang kaso kaangot sa mga nagkaladula nga mga manugbulang. Ini ang sapiak sang nauna nga pangako sang nakaligad nga simana nga magpasaka sang kaso nga kidnapping kag serious illegal detention ang CIDG batok sa mga security personnel sang Manila Arena kung sa dinuli nakita ang 6 kakaupod sa mga nagkaladula nga mga manugbulang. Suno sa CIDG spokesperson nga si Police Lieutenant Colonel Marisa Bruno, wala pa sila sang feedback sa ilang mga investigador nga maya o nagauyat sang kaso. Sa piyak nga bahin sa payang ginpagwa ni PNP PIO Chief Police Brigadier General Roderick Alba, ginapadayon pa sang team sang CIDG ang investigasyon kag amat-amat na sila nga may nakuha nga ebidensya. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang gabi. Karon sa ilo na makita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Ukraine. Ginaprubahan ni US President Joe Biden ang pagpondo sang $200 million nga balor sang military support para sa Ukraine. Bungod sini nagdangat na sa $1.2 billion ang nahatag sa US sa Ukraine humalin pa sang 2021. Ang nasambit nga pondo nga ginpain ni Biden paagi sa Foreign Assistance Act
nga mahimo gamiton sa pagbakal sa mga armas ug defense materials nagikan sa US Defense Department stock kaupod man diri ang military education training agod nga mabuligan ang mga taga-Ukraine magluwas sa bulig sa anti-armor, anti-aircraft systems kag small arms ang tikang kasunod sang ginaprubahan sang US Congress nga 1.3 billion dollars nga balor sang emergency aid para sa Ukraine. Ini kasunod naman sang nagamit na sang mga soldado sang Ukraine ang anti-tank launchers kag anti-aircraft missiles nga ginahatag sang US kag mga aliado sining nga mga pungsod. Kag sa katapusan nga balita international sa Ukraine, ginakusahan sa nga Ukraine ang Russian forces sa pagpatay sa 7 ka mga sibilyan sa isa ka evacuation convoy nga ginabugusan sa mga kababayenhan kag mga kabataan may tinatuyo nga magpalagyo nagikan sa nagapadayon nga pag-atake sang Russia. Santo sa report sang Ukrainian Intelligence Service kalakip sa mga napatay ang isa ka bata. Una diri hugot nga ginpanginwala sang Moscow nga kalakip sa ila target ang mga sibilyan. Nagsulod na sa ikatatlo nga semana ang pagsalakay sang Russia sa Ukraine. Ginpahayag naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga liwat nga nagpadala sang bag-o nga tropa ang Moscow matapos mangin madinalagon nga napunggan sang Ukrainian forces ang kapin 31 ka mga Russia Battalion Tactical Group sa nagapadayon nga pagpangbomba. Ginkumpirmar ni Zelensky nga nagdangat na sa 1,300 ka mga Ukrainian troops ang napatay. Gani ginapangayo sini sa pila ka mga Western countries nga buligan ang mga ini sa peace negotiations. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna alas 6 sa gabi. Karon sa ilo naman kita sa aton nga balita na sa hinampang. Ginpahayag sa Filipino Olympian kag world number 5 EJ Obiena nga hindi ini makabahin sa 2022 World Indoor Athletics Championship sa Belgrade, Serbia. Sa masunod nga semana bangod wala siya gin-endorso para sa kompetisyon. Sa Facebook post ang atleta kahapon, ginpahayag sini nga siya lang ang top-ranked vaulter nga hindi makabahin sa kompetisyon. Dugang pa sini nga santo sa mga results sini sang damlag lang. Siya ang kwalipikado naman para sa World Indoor Championship kung sa diin si Obiena mo ang rank 5th. Kay nakakapot sang ika-4 nga pinakamataas nga nalumpat sa season. Suno kay Obiena, yara na ini sa prime, mapa-physical man o kon mental, kag handa na ini nga mangin Philippine first homegrown athlete nga magakompete sa kalibutan kasubong man handa na ini nga magpauli sang medalya apang kaangay nga hindi na ini matabo. Suno kay Obiena, wala ginhatagan sang bilis ang Pilipinas ang kompetisyon gani ginabayaran na ini sang pungsod. Dugang pa sini nga kun ginhatagan ini sang importansya sang pungsod sa karon padulong na ini kuntani sa Belgrade. Ginakasubo naman sini nga magalantaw na lang siya sang telebisyon kay magahulat kung sino nga pungsod ang makasungkit sang medalya. Nga kuntani madagan pa sang Pilipinas. Suno kay Obiena, nagaluha ini bangod mabugat ang iya nga tagipusuon apang hindi lang para sa iya nga kaugalingon kundi para sa pungsod. Ini bangod may tsansa na kuntani ang Pilipinas nga ipakita nga kasarang apang ini ang ginbuyan pa. Sang Marso 8, naibaluan niya ginpalos ang Philippine Athletics Track and Field Association o kon PATAPA si Obiena sa Rooster para sa Southeast Asian Games kadungan sa exclusion. Wala man ini ginendorso sa World Indoor Championship apang ginkontra naman sang Philippine Olympic Committee ang desisyon sang PATAFA sang Marso 11 kay ginlakip ang pangalan ni Obiena sa SEA Games Rooster sa indoor season subong nga tuig. Si Obiena ang nakakuha sang duha ka bulawan nga medalya kag nakareset sang personal best nga 5.91 meters. Kag sa balita sa entertainment, nagsabat na ang aktor nga si Ray Abellana natuhoy sa relasyon sa iya bata nga si Carla Abellana kag sabana sini nga si Tom Rodriguez. Nagdepensa ang amay sang aktres kag nagpahayag nga wala sang third party sa relasyon nanday Carla kag Tom bangod ini ang one night stand lamang. Paatag sang aktor nga hindi makonsiderar nga third party ang one night stand. Depensa pa sini nga natural lamang sa mga lalaki ang matukso bangod natabo naman ini sa iya sadto. Dugang pa sa amay ni Carla nga nahangpan sini ang natabo angot sa pagkatukso ni Tom kag wala niya ini ginakabig nga mortal sin. Patag sini nga sa matuod natural lamang sa kabuhi ang mga kaangay nga hitabo. Samtang sangin pamangkot naman ini nahanungod sa estado sang mag-asawa, pahayag sang amay nga naghingyo sa iya si Carla nga pahanugutan anay ang mga ini nga kayuhon ang ilang nga problema.
Patag sang aktor nga nag-ayo ang iya nga anak nga panugutan anay sila nga mag-asawa nga personal nga tuliro ng ilang nga sitwasyon, ilabi na nga ini ang away mag-asawa. Madumduman nga nagpakasal sanday Carla kag Tom sang Oktubre tinalikdan nga tuig, samtang nangin magkarelasyon naman ang mga ini humalin pa sang tuig 2014. Naglapta naman sang damlag lamang ang mga ligasyon nga nagbulagay na ang mag-asawa apang tubtub sa karon, nagapabili naman nga nagahipos sa ang duha na tuhoy sa issue. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang gabi. Kag inyo na batihan ang kabugusan niya pagpangalagad sang Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 13 sa bulan sang Marso sining at tuig 2022. Antes kita magtako, patundan ay panumbalikan ang ato niya mga headlines para sa balita lokal DSSD. May ako naglunsyar sa programa para sa pagsaulog sang Women's Month subong nga bulan sang Marso. Department of Education Division of Himamaylan mayara man sang programa sa Women's Month. Mga mechanical engineers sa Negros Occidental nga nadala sa top 10 mechanical engineering licensure exam subong nga tuig ginpakigbahin ang kabudlayan. DNR mayara sang programa para man sa Women's Month. Sa balita national, Presidente Rodrigo Duterte ginpakigbato ang mga bag-o nga COMELEC officials. AFP nagapilar sa ila grupo nga magpabilin nga non-partisan. CIDG wala pa sang napasaka nga kaso kasunod sa nagkaladula nga mga manugbulang sa Luzon. Sa balita international, US President Joe Biden ginaprubahan ng $200 million nga pondo para sa military support para sa Ukraine. Sa balita sa inampang, Filipino pole vaulter EJ Obiena hindi makabahin sa 2022 World Indoor Athletics Championship bangod wala ginendorso. Sa balita sa entertainment, issue sa tunga ng day Carla Abellana kag sabana nga si Tom Rodriguez. Wala sang third party kundi one night stand lamang santo sa amay sang actress. Ini ang aton mga natipon nga mga balita sa mga gabi diri sa aton nga Bombo News and Views Evening Edition. Kag sa katapusan, kami ang inyong intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kakaroon sa ato nga Bombo News Analysis nga padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Leccionas may tigulo. Agwanta lang kita. Sa nagligan nga adlaw nagpanong ang aton mga kuturan sa gasolinahan. Nagingagaw tughong dala ang container kag mga galunan. Nagingagaw tughong kay gatong liwat pasakaan. Pagsaka sa mga balaklon hindi naman naton mapunggan. Isa sa aton balasulon ang ginhimo ni Putin sa Ukraine nga invasion. Apektado ang bilog nga nasyon sa kalibutan tungod sang ginhimo niya nga mga kalautan. Agwanta na lang kita sa sini nga sitwasyon. Maninguha na lang kita nga aton pamilya aton mapakaon kay daw wala man mataanay ang aton gobyerno nga solusyon nga mabuligan ang mga Pilipino nga nagabalakhuon. Daw wala ini katapusan nga problema bag-o lang kita nakatungkaaw sa pandemya. Gindugangan naman ang aton aguniya, agwanta na lang kita. Ang importante buhi sa gyapon kag nagaginhawa. Ang ini nga panguna-una ang pananawa na ginpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw,
Gisingat magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, bituin sa langit o tanglaw, sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa akin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Okay, mga kabombo, welcome sa panatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Pizza 13 kita sa bulan sang Marso 2022. Kag liwat kita magapangalagad sa inyo kag magalingaw sa sini panatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tak ng las 9 sa gabi. Dili sa aton nga paglingaw sa inyo sa panatuntunan na Bombo Harana kag iban pa. Op din ninyo ako, tubtub sa tak ng alas 9. Kag magalingaw-lingaw kita diri. Ma-move on na kita. No? Malingaw-lingaw kita ya. Pabayan ta na mga hindi na kita magsaka diya ka diskusyon, ka argumento kag lain na isang buot ilabi na sa mga mag-abyananay kay at the end of the day, kita magyapon maginop danay sa ulihi, sa mga palabuton ng mga inadlaw, mga sinimana, kag kita magyapon magabinuligay bilang mga Pilipino. No? Sigrespetuhan lang kita sa tag sa naton, ka mga ginapatihan, kag sa tag sa naton nga tibuong. Okay? So, oy, salamat gali sa kay Ryan Christian Gatok. No? Abyan taman diri sa upod taman sa industriya. Na kay nakita ko dito siyang post bago lang pila mga 13 minutes ago nag-post diri si Ryan Christian Gatok kag iyagin post diri ang duha ka laragway ang isa amo ni ang gin-post sang Bombo Radio Bacolod nga nagapayag nga mga around 70,000 70,000 ang mga nagtambong sa Grand Rally kag ang isa naman ka picture nga ginbutangan niya fake news. Ang nabutang naman diri English nga translation sa ginhambal naton nga 70,000 nga ginbutang diri 70 million. So diri gin-explain ni Ryan Christian Gatok nga ini is isa ka kuan abi resulta sang auto translation, auto translate features no sang Facebook kag hindi ni siya 100% nga accurate ang translation nga ginihimo sang Facebook. So sa mga naga-insister nga fake news ang ginapagawa nato ti ara gina-explicar naman na no da nagapakita kon magsigi pag kamuya kapati sina
sang 70 million na nagapakita nga bisan gali yang kung ano katigas ang utok nga sang ulo sang iba naton nga mga kulturan nga bisan pa yang ara ng kamaturan hindi gidya gyapon magbaton sang kamaturan kay panindugan gidya ang magapabilin gyapon sa ginawa panindugan niya nga pagtuo. No? So ara na no damo na sa mga abyan naton na naga-post daw nagabulig pathag nga atong 70 million hindi ato ya post sang Bombo Radyo Bacolod kundi ato ya auto translation ato no sang sang Facebook nga sa diin hindi na iya 100% accurate ang ilang translation. That's why sa kung manotice inyo kung ang inyong cellphone bala may ara auto translate no tanawan nyo bala ang akon programa Bumbuanay sa auto kay ang Bumbuanay bombing Bomb at noon. Bomb at noon. Daniel Lessons. Imagine nyo na. Daniel Lessons ang kung inyo na naiya karon nga dibdibon, maglilingin ulo nyo sila dira. Salamat sa kay Ryan Christian Gatok. No, kay nagabulig man siya patag. Upunta ni sa iba na sa piyak no, na sa ato sa industriya. Sa media industry. Ay, nagbulig man sa eksplikar, no? Nga, hindi nyo na dapat dibdibon ang 20 million. Kag awayon nyo na ang Bombo Radyo. Kay waisang dapat nga iaway diri sa ato, no? Kagina ko palagi eksplikar nga waisang dapat nga ikainit sang ulo ninyo sa Bombo Radyo. Waisang may ginimo nga kalainan, kalautan ang Bombo Radyo sa inyo, sa mga katawan. Kita gani nagabulig pa. Okay na siya, no? Sige. 4 minutos sa kaligid sa tagna nga alas 7 sa gabi. This time una naton nga igadulot sa inyo nga ambanon para gid sa inyo tanan ang ambanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo ako ang namunit. Okay, si Abi. Ako ang namunit sa pangpang sang gugma. Ang akong ginpaon madamo nga litra. Barutugin sakyan sang subi nga rusa. Lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan. Sang subri nga rusa barutugin sakyan. Ang papil nga puti akong linayagan. Kamot ko kaglapis, amo ang kansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kung
Kumapos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon. Okay, ako ang namunit ni Virgilio Pirot. No? Okay man itong ambahanon, galing kaya ang hindi lang ito nakon niya, doon di ko magpati nga siya matinaw ang bubon, pero mas matinaw ko nung sapa ko no, Bumbo Kim. Matinaw ang bubon, mas matinaw ang sapa, kaya among katilingban sa madamo nga isda. Matinaw diyang bubon eh. Ikaw para sa sapa. Pero sige lang, kay figure of speech man lang na, kaya yeah. Mabugnaw ang bubon, mas mabugnaw ang sapa. Kaya mong katilingban sa madamo ng isda. Din sunog na may naglabay ding fire truck, Bumbo Kim. No? Ipaki-check ba? No? May nagkwandi kundi ng sunog o giina pa ni. No? Kay napiyungan ko ba tapos ko gina-program. Din ang sunog, siling di Roar, Britanya. Okay. Si Paul Go Tango nagkuan man sang pati sunog. Ito lapit sa may McDonald's sa Bacolod Silay Highway. Okay. Kag siling ni Bani Mundiha siya, good evening Bumbo, nagalanto ako sa FB Live, Bumbo harana kang iban pa. Okay, salamat gid Bani Mundiha. Good evening, Bumbudan Tamyaw Kuda family. Kuda family sa 6th Street, Puro Tangkong, Barangay 7. Salamat, God bless. Request song, Matud Mo. Ang request halin sa kay Mark Navarro Baliguas. Christine Lois, maing gabi Bumbudan, ginatamyaw kong akong lola nga si Elsa Arsinas, kag ginablos nga si Luana Torres ng Barangay Macau, Bago City. Pa-request sa iya paborito nga mutya sang kasakit. Okay. Sige, karon dugay-dugay, no? Ano pag ito galing isa nga request matud mo, no? Sige. Matud mo, no? Amo ni ang request ng isa man naton di ka maukod ka tag palamati kag si Father Rimbert Rivera, ari man no? Nag text man diri. Nag-congratulate siya sa aton nga successful nga coverage sa nga nagligad nga Biyernes no, sa Grand Rally. Okay, salamat gid Father Rimbert Rivera. Matud mo ang okay, sige. Tanaw naton kung ari diri ang matud mo. Sige, ari ang matud mo. Do matud nila man ding ari di man ni matud mo. Ang matud nila ginakuan ni siya ginautod sa Facebook, no? Ang Facebook ni may labot yan sala pang ilang auto-translate. Ginautod ba nila di ang mga iban ko nga music ginapabati mo sa aton yang mga kauturan, no? Ang mga gina-request nila nga mga ambanon, ang iban diri ginautod sa nga Facebook Live. Pasaway gini ba lang Facebook Live ang Facebook mo. No, nagasala na ganing inyong translation, hindi na lang mo mag-auto-translate kay ang iban nga daan diya way na nagapaminsar mo. may ara gaya isang una nga mareklamo siya sa KBP. Bosusuo. May goodness. Mareklamo siya banwa sa KBP kay hindi ko no maintindihan ang ginapost ng Bumbo Radio Bacolod nga English ya bisan bata ko hindi ka intindi.
Ano man mo yagali kay igo murahon kay dito siya nagkanto sa auto-translate. Ay, kuan pa to siya daw basta daw sa ato to siya sa Amerika mo. Ara ya ugtas nga. Hay pobre man espiritu no. Kung luro research man kita kay medyo tanaw man kita sa hindi lang kita magmarites so lang pirmi lang kita ya ang tanawon sa Facebook ina mga kutso-kutso. Kinalan mabalaman natin kung ano mga feature na sa Facebook para nga hindi man kita magmukhang tanga na. Oh, kay dayon ka naton kaputak nga way pagaling nagputak na kita ya. Ari na ho matud mo. Matud mo ako imong unuhan mahalong hangtod sa lubnganan kalipay ang akong gibati kay bugtong kang bahandi nining kinabuhi way support ang akong pagtuo nga matumon ang atong mga damgo kay aniyak ka man nining kiliran bulawanong pagpanggap ng kunkunan mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa ako nga walay makababag sa atong pagminahalay akong pinangga way support ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo kay aniyak ka man nining kiliran bulawanong pagpanggap ng kunkunan mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay akong tinangga sa atong pagminahalay akong pinangga
Okay, matud mo, nagdulong siyo sa oras, 17 minutos na nakaligid sa tagna nga alas 7. Bumbo Kim, tiganahi ko na bisang nga mutya sang kasakit. Okay, may requesto sang nga mutya sang nga kasakit. Hi, hello, Sir Daniel. Ari naman kami subong nga naga-monitor gid sang imo nga programa nga bumbuharana kang iban pa. Pwede ka request mabugnaw ang talon o kaya kantilay. Madamog nga salamat and God bless. From Eleuterio Malacad. Mayang gabi bumbudan, liog lang ko tamyaw kay Mama Felisa kag kay Kasa Balugo. Aras sila sa Pasngaw kag nagapamatigid sila subong. Kag man sa akon mga nga tiyo nga si Tiyoy Inting Mahilom kag sa mga relatives ko na iya tupad sa Kalawgaw. Liog man ko tamyaw sa kay Remo nga nagapamati subong, liog hambal sa iya. Tulog temprano ka may ubra pabuwas. Pag tamyaw halin kay Akyot, baw Akyot. Request gali ko dayon bumbudan kanta nga matod mo. O tiara na magulangin. Magulangin na patukar aga matod mo. Madamo nga salamat. From Raymond Laba. Ano ni laba-laba o kun laba-laba? Raymond Laba-laba. Wow, nami ba Raymond Laba-laba? Timihan na kita na sa mutya sa kasakit. Abay pamatian naton ang sunod nga ambanon may tigulo mutya sang kasakit. Tungganon sa buhat tugaling butigon, maluid kagalising tagipusoon. Ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok. Nadula gilayon, diin nang matamis mo nga ginpanuan. Labas pa kaayo sa pahanumduman, sa hinali lamang imogin kalimtan mutyasang kasakit. Ako nalikupan, bagay sining sulat gisi-gisiun ko. Gisiun sunubun upod sang litrato, agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Pananglit dampulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagipusoon. Bagay sining sulat gisi-gisiun ko.
Gisiun sunugun upod sang litrato, agod malimtan ko ang kalukiban mo, bilangon ko na lang na isa kadambu. Agod malimtan ko ang kalukiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgu. Okay, mutya sa nga kasakit ba oo. Daw makanguy-nguy man ta ko magkanta si Virgilio Pirot. No, magkanta ya nga daw ganguy-nguy mo. Datudok sa tagipusoon panganta ni Virgilio Pirot. No? Sige. May ara kadra mabugnaw ang talon. Kaya ako diriya kampo nila Diyo may ari ko diri pero mabugnaw ang talon. Wala ko diya sang kopya, no? Sige abi. Kay may ari diri nga request na mabugnaw ang talon. Ang nami diya gali sa kay Father Rivera ho. Siling niya di siya nga message, no? Father Rivera, mahal na nga pagpamati kag sa mga kopdanan mo da mga kaparian sa Southern Negros. Siya bubudan. Good PM, padayon lang sa trabaho, kuring dinining. Pamati mga pari, tabugon, dangkalan, sipalay, kabangkalan, kawayan. Basta radyo, bumbo, number 1. Siya bubudan. Ang kagina, panigali niya, Ben? May, sige. So bali may ang kaginagali ito nakwan ko na to no na patukar ko na to gina Father Rivera no ang iya subong nga request kuring ninining. Sige kuring ninining no problem. Kuring ninining. 25 minutos sa kaligan sa taglang alas 7. Ara na ang mabugnaw ang talon. Unaon kanay pad sang mabugnaw ang talon. Tapos ang kuring ni Nining. Bo may kilala ko nagpatato gid sang ila nga sa iya nga butkon nga kuring. Kuring gin tato na gid ang kuring sin ko grabe ba. Certified cat lover ka na gid subong. Sang una perti ka init mo sa kuring. Subong ang itsura sang kuring gin tato na si bubutkon ba. Singko iba ka na ngayon. Grabe niyang pag so tungod lang ni siguro sa kwan ay sa kanta nga kuring ni Nining ay no daw damo nag-cat lover raw. Sige karon dugay i-play naton ang kuring ni Nining. Unaw ka na ang mabugnaw ang talon ni Virgilio Pirot. Mabugnawang talon, oras kahapunan. Ang silak sa adlaw daw dili kita. Ang dahon sang kahoy kun huyup-huyup. Ginabilang kulang, ginabilang kulang sa mukay ko. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yaring nagkahitik, orason ko. Kung wala ka lang ikay sa akong magdisgusto. Ikaw mangin akon, ikaw mangin akon, ang inti mo. Matahuman gali ang balay na hiling. May tinakong ulat na matawing hiling. At
sang ko'y pangkutanong. Unang akong sulat, di mo nga napatong. Dugay na nga adlaw, inhulog sa puson. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa akon. Ako ang naglakad, lang ko'y pangkutanong. Kulang akong sulat, di mo nga napatong. Dugay na nga adlaw, inhulog sa puson. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa ako. Mabugnaw ang talon. Good evening, bumudan liw ko tamyaw sa family Salvador kag family Espanyola sa Pontevedra. Pwede ka request kanta nga Kantilay ni Pirot. Ka bakal sa kay Pirot basta mga harana na no. Kantilay ko no. Kantilay da bumbukim. Mayong gabi bumudan ginagreet ko lang dagali sila Tatay Ramon kag Tita Dina nga malipayon gid nga nagapamati si mo madamo gid nga salamat from Roan Perez Tablada. Okay. Kag ari pagid. Shout out from Taguig City, Manila, CJ Edrail. Hi, hello, good evening Bumbo Daniel. Pwede ka request dalom sang kahoy nga lawaan please kay gapamati kami kada Domingo family Hadulos Nistos Jr. Sa Barangay Banago. Thank you kag may gabi sa liwat from Perla Abais. Oy Perla, sa pasensya gid hindi naton ma-play ang idalom sa kahoy nga lawaan gid istigan ko na di play. Ginautod sang Facebook, kuan kami dayon kadu ginautod ang amon nga Facebook live. Oo. Kay ini ang Facebook may pagkasutil man imo. Kung ayun, hindi mo maintindihan. Mayang gabi bumudan, patamyaw sa asawa ko, Lisa Canson. Kag sa kabataan ko, Maria J. Canson. Kag Francis Dale Canson. Pa-request dan dansoy. Salamat gid bumudan. God bless. From Roland Canson. Mayang gabi bumudan, ginatamyaw ko ang akon family sa San Esteban Homes, Talisay. Padaboy nga salamat. From Roslyn Balguna. Good evening, bumudan, ginatamyaw ko ang tanan ko nga mga kabataan, mayo lang ang pagpamati. Kag akon mga abyan dira sa Barangay Tabunan. Kag kabataan ko mga gwalingko ang nagapanamyaw Nanay Ili gwalingko sa Barangay Tabunan. Salamat gid. Okay. Hello, may misleading news sa TikTok about 70 million daw nag-attend ka sa Kylie ni Kiko campaign. Irene Dale Provido. Hindi na misleading kuan sa maging TikTok naman no dayaw ko Irene Dale sa iba nga mga kultura naton sa Facebook. Kapila na naging explicar kagapon pa na sang Biyernes pa naging explicar nga hindi to 70 million ang gin-post sang Bumbo Radio. Ang 70 million to ya amo to ya ang auto translation bala kundi mag-post ka sa ibong wall. Ilonggo, mayroon na siya app sa mga cellphone nga naga-auto translation, no? Di ang pag-auto translate sang Facebook, ang ila pagkaintindi sang 70 kag may butang tong mil, ang ila pagkaintindi 70 million. Di mo tong gibutang nila 70 million, but hindi 70 million, no? 70,000. 70,000 lang to. No? Ti ko mag-insister ka mo nagyapon nga si 70 milyones na. Ti, bala ka mo na. ang nagapati nga amo gitong ginpost sang Bumbo Radio nga si 70 milyones kung magpati ka mo nga amo gina 70 milyones ati siguro basi may tuktok ng utok nyo. Kinala siguro butangan ta na sing kwan. Butangan ta na sang ano gini pang butangan sa WD-40.
Ayo, di ko pati-pati mo na sa TikTok. Ati, basi may ano na sa tuktok. Ang utok. Ayo, gina-explica na Irene, na Dale Probido, no? Nga, auto-translation to auto-translate. No? Automatic ba lang aging translate? Auto-translate. No? Para i-explica tagid sang insakto, para maintindihan gid sa aton nga mga tagpalamati, no? Nga padayon nga nagasiling nga nagapagawa sang fake news ang Bombo. Atong 70 million English to nga pagsulat, hindi to yang Bombo Radio nagsulat, Facebook to nagsulat. Mayroon sila admin nga pagka may mga ginahire na silang mga tao nga halimbawa diri sa Pilipinas, may mga Ilonggo abi nga gina-caption mo dira, may parang nga maintindihan sa tanan, may aron sila English translation. Automatic na sila na nagahimo sang translation nga sala-sala man nga translation. Amo to balangin explicar ko gina nga ang akon gani nga programa sa Bumbuanay sa udto, Bamb at Non mo. Di may imagine mo na bumbo mangbumba kita, Bamb at Non. Angkorman, Daniel Lessons. Di imagine mo na nga translation nila. So hindi na sala na yang translation sa nga Facebook. Naway na ta sa dapat nga lalisan dira kay kung may damo pagyapon naga-insister nga sila nga pagtuo ang ilang utok may tuktok. Ayos? No, gina-explica nato di isa-isa para edukasyon sa tanan. No, kung may time maglo-research man kamo para mabalaan nyo nga sa Facebook mayroon sang application nga auto-translate. Auto-translate. No? Kung parang nga maintindihan nyo pagid, parang mag-gets pagid sa atong mga kulturan, auto-translate. Automatic. No? Automatic. Sige, okay? Okay na kita. Mapadayon na kita sa aton nga paglingaw sa inyo. Ari ay ang gin-request ni Father Rimbert Rivera ang ambahanon nga ganito ang ambahanon niya gin-request kuring ni Nining, no? Sige, ari ang gin-request ni Father Rimbert Rivera, ambahanon nga may tigulo, kuring ni Nining. Okay, story nga may happy ending ang kuring ni Nining.
39 minutos na nakaligad sa tak na nga La City, daligid lang, no? Ubuson ko ara ning akon nga talamyawon diri. Chukchak. To the max. Bumbudan, request ko family Rodi Hermano from Bakong Yulo, Dan. Thanks. Good evening, Bumbudan. Ano man anong request mo, Chukchak? Ano imo request? May request ka de? Ang imo lang din butang request ko, family Rodi Hermano. No? Good evening, Bumbudan. Pa-request ikaw ang ligaya ko. Thank you. From Elvira Hilogo. Kyrie Sidanyo Trivor. Maayong gabi, Bumbudan, watching live from Bago City. Request ko bisang dandansoy kag usahay para sa mga amigos kag amigas ko dira sa Bohol. Okay. Ate, ang request gini Chukchak Babe, no? Ni Cesar Barreta. Bumbudan, maayong gabi, liog ko greet sa nanay ko si Patricia Baygar, tatay ko si Armando Baygar Jr. Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Okay, thank you so much, Bumbudan, from Leo Baygar. Okay, sige. So, ang coming up next is the song nga may tigulo, Ikaw ang ligaya ko, pagkaligad lamang sa nga pila kami importante nga mga panumdom. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, pabalik ba kabanan sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. 13 minutos ang nabilin kamagdangan kita sa tagdang alas 8 sa gabi. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko lang taning lola ko nga si Lola Elvera, si Lolo Muring kag ang pamilya Jergos sa barangay Sagasa, Bago City. Ang nagapanamyaw Ruela Jergos. Bumbo Radio request Robert Placer sang song Higad sang Bukid. Rihanna Placer. Okay. Tuburan in Asya ang title. No? Siguro utok guno, common sense lang. Common sense lang. Sakto na, Rod Aban. No? Base. Hindi man siguro utok guno ang utok guno. Kundi base may natuktukan na gurong utok.
Good evening, Patamyaw, Sibukaw, Sanrique, Lanui, Placer. from Liana, Placer. Maayong gabi bumbudan, enjoy gid kami permi sa ibo nga programa nga bumbuharan na kag iban pa. More power and God bless. From Eleuterio, Malacad. Okay, this time ang ambanon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko. Okay. Ikaw ang ligaya ko. Good evening, bumudan. Please Patamyaw, Jigo family, kag Villafranca family, sa Lakaluta, Mallorca family, sang Uton, Iloilo. Pa-request sang burot ni Pirot. May harap pag burot-burot ni Pirot Junior. Salamat gid bumudan. Ari naman ang gin-comment din ni Ray Tignero. Siya should hire an in-house translator instead with the purpose of accurate news and reporting. Somewhat like the Facebook translation of Iligay to English in your news post is so miserable that it needs to be fixed to make the news to be easily understand and accurate. Di nga ang ma-hire pa Ray Tignero sang ma-translate sa English kay way man kami sang intention yang i-Englisho nina. Kay para malan na sa consumption sa mga Iligay nun. Kag ang alang-alang mo na mag-translate ang inang sa Facebook ng auto-translation kuha na application nila nga sa aral na sa Facebook
alang-alang kwaon na namon karon kay kada isa may kinamatarong man nga magbutang sang iyang application na sa Facebook nga may auto translation. May ara iban nga wala sang auto translation pero may ara sang Facebook account nga may auto translation. Tigaling Leo Retignero, no? Nga ang daw na kwan ng inisya daw na inang tawag bala na blow up tungod sang ginatawag nga politika. Kay kung hindi lang ni tungod sa politika, why man nila blow up? Ha? Ang akon bala nga programa Ray Tignero, kay balo ka bumbuanay sa udto, gina-auto-translate na sa Facebook. Ang iya sinada translation, BAM at nun. Tanawa blada sa auto-translation, kung ang imo nga cellphone may auto-translation, may ngalan na da nga BAM at nun. Angkor, Daniel Lessons. Tinga nga wala man sing may nag-mind sinadahaw, nga hindi kinchinin ano ni nga may BAM ni at nun. Tungod kay way naangot sa politika. Pagkatapos isang politika ni isang political seasons, way naman na. Hindi na way naman na si may mag-mind sinada sa kung ano pa na magsala dang auto-translation na. Sang una may nag-mind sang sala nga auto-translation nga mareklamo gid sa KBP kay sala gid kunong kwanti sa uli na kamarasmas siya nga ang iyagal iya utok ang nagsala. Kay way sang likay balo nga ang auto-translation sa Facebook sala-sala. Tikon nga masiling kay abi nga miserable gid nga paano nangin miserable ina siya? Kaya nagpa-miserable man na ang nag-post na kay ang nagpa-miserable na kay balo ka rin sang nagpa-miserable sang news sino? Ang inang mga may ill motive nga gamiton niya sa politika nga gin-post niya ang English translation instead sang matuduod nga gin-post sang bumbo. Kag ginbutangan sang lain nga meaning. Kag sa imo lang nga malipot ka pag-intindi mo paano nga nagmiserable na nga. Sa imo lang nga bisan bata jutay makaintindi nga paano nga nag 70 million siya sala ni guro nga 70 million. Abi i-check naton kung ano matutuod sila dire. Kung ibutang tong 70 million mapati ka man nga ang bilog nga ang isa ka Paglaom Sports Complex makaunod ang 70 million. Sa dra pala magduda ka na ti paano nga nangin miserable ina isa karon. Daw hindi ko lubos maintindihan nga mangin miserable gid kita tungod sa tunga post. Nangin miserable lang kita ya kay tungod nga political season subong kag sigbantayanay ang tagsa-tagsa ka grupo nga subong amo na ning daw naglala ang sitwasyon sa Pilipinas subong banwa nga amot sang sanulan ni nagsugod nga ang tanan nga tawo subong do ka mga irritable. Sang nagliligad nga mga presidential elections, nagliligad pa gid okay man may mga tiniyadahay man, may mga sinuyay man, pero hindi gid pa rin subong. Subong daw pamatlagan ko daw nagwala na mudo ang mga tao. No, bisan sa di man nga subong dual sa presidential subong, daw nakalimta na gani ang iban nga mga partido, ang duha na lang gid subong ang sige sige bantayan na isang kun ano dira. Pink o kung ang pula man nga grupo, o dayaw ko bla subong nga daw ang tanan butangan sang lain nga meaning, ang tanan na lang malain daw, tanan na lang yang daw ang piyak nga grupo, ako saran piyak nga mga gago, mga gunggong, mga hunghong. Ang iba naman to, may may makawatan, may ano naman. Do ang tanan na lang nga negatibo, amo na nga nagalalain subong ang Pilipinas kay balo ka mo banwa nga ang daw kalain sang direksyon sa aton nga pungsod. Ang aton nga aura subong hindi na positive. Ang aura sang Pilipinas daw paribla sa isa ka tawo nga kun napunan siya sang mga hibubunot sa kabuhi niya. Panilagi nyo bala kung may makita ka mo nga tawo nga napunan sang hibubunot, may mga back subject siya kabuhi, kalain siya nga aura. Kag no nagalayo ang grasya, nagapalayo no ang mga blessings bala do nagapalayo. Pero kung ang tao ganito yang wala sa mga ibubunot kag daw kamanaya-naya lang, malipayon, naganami nag-attract man sa sang maayo nga enerhiya, no? Kay ang kuan kuno mo ang mga maayo nga energy, mga maayo nga vibes, nag-attract man na kung maayo ang aton yang kabubuton.
Ti subong daw nagrekot ang tanan. Tanan na lang daw nagapinasingit. No? May makalamang na ganitong isa ka grupo. Masuya ang isa ka grupo diya. Mas mayo kami. Ang isa naman to niya, hindi mas mayo kami. Kung hindi tani pag-untaton ang aton nga amot na ano kita subong doon na hypnotize kita, no? Na nanotisyan nyo na banwa. Basi bala sa uli makarealize kita nga na-hypnotize gali kita sang sining sistema nga daw sige na lang kita ya pinasingit. Daw sige na lang kita ya pang-away. Sige na lang kita ya pamuyayaw. Daw amo na nang aton na-inject sa aton nga mind. No? Nagsige na lang kita ya ka pamurugso na. May imbis yang i-attract naton ang positive energy, ang gina-attract naton yan negative energy. Oh. Sige. Amo na nga nagakadlaw-kadlaw ng kuya gani kay ay iko naton bala ang positive energy not negative energy. Nano man. Tungod lang niya sa politika, I tell you. Tungod lang niya sa politika nga ang gamay nga mga bagay ginabutangan naton sa mabugat yang ginapabugat pa naton. Ang pangabuhi ta pa mag-anunta, hindi ta pagpabugaton. Basi manotice nyo sa ulihi, ma-realize nyo sa ulihi, nga ko sige kamo iya ka focus sa sining politika nga daw ginadibdib nyo gid kaga, daw mang-away na lang kita yung mang-away. Basi ma-realize nyo sa ulihi nga nagahinulsol na gali kamo iya. No? Amo to ginahambal ko gid permi, nga hindi naton pag-awayon mga abyan naton, mga kakilala naton kay tungod lang sa lain ang ginapatihan naton kag lain ang ginapatihan niya. Kaya at the end of the day, kung ano nga mga emergency, ay pinakauna nga mapalapitan mo ang imong abyan nga ginkontra mo tungod sa politika mo. Hindi ka man niya maka-insigida, makapalapit sa kay Lini o kung sa kay Bungbong. Kung may emergency, kung nang imo man niyang abyan ang palapitan mo, di ba? Tinga mga away kita ya abi. No? Kag ang mga magagmay nga bagay padakuon gid naton. Nga pwede man na nga pwede man na naton ngintindihon. No, pari abi sa bumbo do kadamo gid sang suya sa bumbo kay tungod sina. Ti kapila ko na gid explicar kagina, pati ang bumbo awayon nyo pa. Bo, amo na yang pagbulig sang mga bumbo sa mga katawhan mahimo nyo pang awayon tungod lang sa politika. Sinong pinakauna nyo nga palapitan kung may problema kamuhaw? Ang si Lini o kung si Bungbong o kung ang Bumbo Radyo. Hindi ba Bumbo Radyo? Sa din ka mo dali makapalapit ho? Sa presidente o kung sa Bumbo Radyo. Bumbo Radyo ka mo dali makapalapit? Hindi ya kay kung sino nga presidente da? Hindi ba? Amo na nagkasimpleng. Hindi na tayo magsagad ya ka padalom sinadira. Ha? Hindi na tayo magpadalom. Nga may ara nga mga magnobyanay nag-aaway, mag-asawa daw nagalalisay pa kay tungod nga lain ang isa nga ginasuportahan, lain man ang isa. Mahimo nga sa nagapamati, di basi masiling ka mo nga daw sirang plaka kung nga sulit-sulit sini. Sulit-suliton ko ini. Tubtub nga makamarasmas kita tanan. Nga naglain na gid subong ang plastada kung mag-isa sa chimpos ang eleksyon, do kalain na gid subong. Do ang tanan do naga pinasingit. Nga sang una daw ka okay man lang, daw ka simple man lang. Subong ya kwa nagid. Mahimo pa lang mamuyayaw ta kadadlo do buyayaw do mamuyayaw kita mahimo pa lang yang ang iban to ya kay lain niya ginasuportan do panitan naton ya buhi. Hindi man kita magamusin ha kay hindi na ya makasa nasiling ko na. Hindi na siya makatuga sang maayong enerhiya, no? Hindi na siya makakreate sang positive energy, no, para sa aton. Imbis nga nabi ang imagine niyo na banwa kung damo kamuya kaaway kay tungod dia sa political belief. Baka kaingod yun na awayon nyo. Imbis nga namin ang paghayon-hayon nyo lakat sa dalan kay damo kamo abyan da nga mga kaingod nyo. Nagkontra nyo na iya karon. Hinalik kung sinulod kamo sang kawatan kung sa mga tulisan da. Ngayon kamo bulig, hindi na kamo buligan sa kaingod nyo kay ginkontra nyo na kay lain ang iya nga gintibong sa pag-eleksyon, lain man ang imo. Isa ka matutod ng example. No? Naglinaway kamo sa tupad nyo balay kay tungkol sa inyo nga political belief. Tapos sinungguranay kamo, hinali nga may emergency ginsulod balay nyo. Way si may mabulig. Kaya nangin kaaway nyo nang inyong kakaingod.
Tuod na bala, no? Tuod na ginambal ko. Kung hindi ka mo magaganagan, hagan-hagan, mainulsulan yun niya sa ulihi, no? Hagan-hagan lang. Hindi na nato niya sagad pa padalom. Ang mga sitwasyon, may atuman tunog sila nga, siya ikuan nyo bala, ikuan nyo anay, isiguruhon nyo, basahon nyo gid ang ginapost para sigurado gid nga wala sang sala, ay utruman niya na natuktukan man ang utok. Kapi, nakwanto piho na to kag accurate to ang ginapost gani. Ang auto translation sang Facebook nagsala. Ari kita diri ano pa gitong iban nga maging request to? O ito maging request to nga ano to gani abot-abot ano naman? Ayo. Kantilay na lang ta. Dire na lang ta sa ambano ni Virgilio Pirot nga may tigulo, kantilay si Abi Kim, makantilay abi kita. Kantilay patay pinansyo, nagaguyod sa bao, may sibat nga tubo. Iya kinapasaan, kinakuwang-kuwang. Ubay man ang bao, ubay man ang halo, tingkal ko ang ulo. O kantilay, sa puno sang tugnay, may nagkakabit-kabit. May nagkakabit-kabit, mga tulo na punit. Lulong sa kalisod, lulong sa kasakit. Wirdas ang gitara, dahon sa sangkidit. Wirdas ang gitara, wirdas ang gitara, dahon sang sangkini. Amugit lang ang tulong sa iya kasapit. Ang iya palatian, may kaliw sa puno. Gikan sa manikiyot, gikan sa pidikiyot, sa may puti palo. Gikan sa manikiyot, sa my beauty parlor. Okay, kantilay. Basta ang naintindihan ko lang to, gikan sa beauty parlor. Basta may beauty parlor sa punta. Amo na to, kantilay na to. 8 minutos na nakaligan sa tag ng alas 8. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. Okay. Ang iban pa naton binya, kuha na iban pa naton nga mga talamyawon. Diri sa iban pa.
Tanaw naton diha kung ano pa gid mga comment. Eleuterio Malakad, mayong gabi liwat, pwede ko no idol, patukar ang ukinabuhi. Mo daw salamat. Karon patukaron ta ng ukinabuhi kung daw ginatuyo na kamuda. Mayong gabi bumudan, request ko lihog, kiss, broken heart, goodbye. Wow, greet ko na kay Nanay Mating birthday niya buwas. Salamat, gid happy birthday Nanay from Danya Birath. Okay. Maayo nga apelyido Birath. Kiss broken heart goodbye. Dali lang kay way ko di ka tigana sa kiss broken heart goodbye mo. Tanaw ko lang karon kon basi dason lang nga Domingo. Eleuterio Malakad siya tungod sa pandemic ang mga tao nagapasingit. Insakto ginabumbudan. Okay, sige. Ang Bumburadyo masaligan all the time, wala gapili isang ginabuligan kag madamo ang nabuligan. Salamat sa Bumburadyo. From Barok DS. Barots or Barok? Barots DS. Sige. Ayos. Okay lang niya kamuda? Sige. Kung okay ka mo, okay man ako diri. No problem. Pero i-figure out nyo abi banwa sa aton nga mga tagpalamati. No? Sa inyo abi pagtulog karon antes ka mo magtulog paminsaran nyo ha. Kaya paano nagsugod no? Ano ang hitabo sa aton nga pungsod Pilipinas? Kag sino ang naka-influensya nga ang nag-amo kita sinisubong. Dakon eleksyon ang paghambalan daw kag halin pa kag dugulpiada lang man ini mo nga nag-amo na ni ang mga panimuot naton. May naka-influensya yan sa aton. Na-hypnotize kita. Sino nag-hypnotize sa aton nga na puro na lang kita mga maisog kag puro na lang kita yang balang pasingit gani no mga pasingit maisog kita daw gusto naton nga pakamalauton daw na namian kita mag sige pakamalaot maghimo sa mga fake news no nga ang natabo ini sa aton abi paminsaran nyo antes ka mo magtulog. Antes ta magtulog pa minsan nato nabi nga amuning natabo subong sa Pilipinas man nga ang do hindi man kita amo sinika radikal ka amo sinika sanguna do hindi man amuning utok naton nga hala na lang magsige na lang tayo pasingit nga mang-away kita mamuyayaw kita mahambal kita sang mga hambalanon nga daw hindi niya sang una amuning aton yang kultura. Nga basta-basta na lang kita masiling mga gago, mga ganggong, mga baghak, mga hunghung, mga yudipiti, mga kung ano-ano na lang. Paano ni natabo banwa? Aber ikuan abi makuan abi kita anong tawag sini? Malandong kita kay subong chimpo na gid masang sang Holy manog Semana Santa na. Magpamalandong kita abi kag magpaminsar kita sang madalom nga isa man bala kita sa mga tawo nga nabiktima sa ginatawag nga bad influence nga ang aton utok nakargahan na sang malain nga influensya nga makahimo na kita magpamuyayaw, makahimo na kita mag-away, magpakamalaot sa pareho naton nga wala na kita isang ginapasino-sino. No? Wala na kita sa may ginapasino-sino. Nga daw kapos na lang sa aton magpamuyayaw, kapos na lang sa aton magmulay sa tawo. Nga na blang nadula na sa aton ang ginatawag nga decency. No? Sige, paminsaro nato na karon ha. Paminsaro na. I am serious. No, antes kita magtulog paminsaro nato nila. Kag kun may bala naton nga isa manggali kita sa nabiktima sa sining bad influence yung ginatawag. Kung nga ang daw hindi na kita nangin isa ka professional nga tawo. Nga daw ang aton yang mga pagginawi nangin isa na kabugoy, nangin bugoy na kita. Ang aton nga panghambal daw hindi na pariw sang una nga may pagkakuan may pugong-pugong daw wala subong pugong-pugong. Mahimo ko makarealisar kita nga kita isa man sa biktima sa sining ginatawag nga bad influence nga nagakadabo karon sa aton pungsod Pilipinas. Basi pwede man naton nga pagkaga
liwaton ta na. Hindi na ta hindi na kita magpasakop o kung hindi na kita magpaulipon sa siniya nga kung ano man ini nga mga influensya nga nagsulod sa aton utok. No? Kay ang kalain subong daw nangin ulipon kita, ang pagkaulipon naton subong hindi niya nga ginulipon kita sa iban nga mga tao o iban nga mga kapungsuran. Ginulipon kita sang mga malain nga influensya nga ang mga ginapangambala kag mga aktwasyon naton kapamatasan naton subong daw hindi na pareho sang una, no? Kung hindi naton ni maligwat abi mabutang gid sa maguba ang pungsod Pilipinas. Okay, eleksyon isa lang na kadlaw. Pagkatapos sa eleksyon wala na ang posible nga nagakontranay sa politika basi mag-abyananay na basi maghinaksanay na gani. Basi ma-realisar naton nga kita ang malugi sa ulihi. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 8. Diri sa aton nga pagpangalagad sa panatuntunan Bumbo harana kag iban pa. This time ang banon ni Virgilio Pirot nga may tigulo kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo nila Diyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, kumapot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamanggani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam buta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamanggani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Okay, maswerte gini si Virgilio Pirot kay ang iyang mga in-laws tanan may mga disability. Ginaantos niya na kay bisan pilit niya nga antuson ano niya kay iyang nga swerte. Kung swerte mo yan, alang karon nga talikdan mo na kay swerte mo na. Sa nag-request kay ginasang ambanon nga Babe ni Cesar Barreta, ari na ang Babe.
Sana ko pala ikaw makita. Babes, ako sa imo may luyan na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may arapang iban nga palang ka. Kagako wala gila magapati. Wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala. Gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran. Ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalingan. Ginpilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan ka matukuran. Kaliyang kong mamulahugin lang. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapag magabag mo. O besan o mukha inimahimo. Hinaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan. Pinilit ko bisan masakit sa dukha. Abang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang gumamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabako. O besan o mukha inimahimo. Hinaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Kanugon lang sa mga ginhanon ko.
Kay Babe. Nagdulong sa inyo sa oras 24 minuto sa nakaligad sa tagdang alas 8. Ay bumbudan, patamiyaw man sa kon nga Iloy si Cassion Placido. Avid fan yagid ang inyo program nga harana kada Domingo. Love you, Mama. From JR Teves. Okay, maayong gabi bumbudan, patamiyaw naman sa Family Libres sa Siyudad sa Bago. Nagpamatigid sa imo programa Magister Libres. Okay. Sige. Bumbudan liw ko tamyaw kay Ma'am Mildred Hilardi sa Barangay Mansilangan, Bacolod City, kapamatigid siya. From Mr. Leo Seralbo. Okay. Tapos na ang babe. This time mga kabyanan, ang aton halad para sa mga taga-Antiki. Pwede na ka mo makauli sa Antiki, kaya way naman sang restriction subong. Way na nadula ng nadula ng COVID, na overpower siya sang eleksyon. Hindi manog ako na ginman. Manog tapos na ginman ang COVID mga kabyanan. Kaya tanan na halos tanan ganit na bakunahan naman. Pwede na makauli sa Antiki ang mga sa nagligad tungod na kauli kay naga-COVID. May mga border restriction. Mauligid sa Antiki kay na hidlaw ron gid takon sa raha sa balay. Gani mauligid na sa Antiki. Ari na. Sa marayot ka eskwela, malawid rin nga sa marayot nagaumbra. Galagas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antike, ay nahitlaw ng gitaken, magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirikwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Mauligid ako sa Antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa Antike, ay nahitlaw ng gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalang ka, nagapagbuhin kang kaminga. Mauligid ako sa Antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa Antike, ay
Kay nahidlaw rin gitaken, kay tutok kag inday. Ay kahidlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahidlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang pula. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken, kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken, kay nanay kag tatay. Okay, mauligid ako sa antiki, ginatuyo na kamuda. Hari ang bulong sang katuyo. O, di na to daw nakita ko na to digiina mo. Ang, ari na, kanadugay-dugay i-play natin ini ang gin-request ang isa man naton ka maukod nga taga Palamati. Dili sa palatutunan, bumbu harana kag iban pa. Kaway-kaway sa mga hindi pa makatulog sa sini nga mga tinion. No, kag shout out sa inyo na tanan. Okay pa kamuda, nakapanyapon na, kag ang iban wala pa nakapanyapon. No? Silingsang kilala ko sinya. Nya hindi to sila magpanyapon sa balay kung hindi kuya kaabot. No, ginahulat gid ko niya nila yang mag-abot kag dispis magpanyapon. Siling sa iyang abyan nga ginsugiran siya po, grabe no. Palangga kag gid gali sa inyo no. Okay. Ginahulat kag yang mag-abot kag dispis magpanyapon. Ya hindi Yari sa ako ng sudan. Ari sa ako ng sudan. Ano pa ginahulat ko nila magpanyapon. Ay oo. Langas-langas na ning aton ni kay para nga malipatan naton nga election period subong. Ari sa ako ng sudan. Ano pang hindi sila magpanyapon kung hindi ko kaabot. This time mga kabanan, para nga madula ang katuyo o kinabuhi. Nan. Inigsudlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagan. Masugunta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug mopatulong sa pagsalop sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. O
way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakit man. Inig sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masutunta ang katahong maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawid ning kabukiran. Ug mo padulong sa pagsalong sa kahapunon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makanako nga sinalikway ay magamahal. Ug kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gihanot sa punog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, ganong sakiton man. O kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gianot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Oh, kinabuhi. Ay ay ay, ay ay ay. Ayo, 37 minutos sa kiligad sa tagdang alas 8. So, gin-check ko ang YouTube. Nalipat ko nga, wala ko gali ma-check ang YouTube. Kaya kagina, wala abi ang YouTube channel mo, no? Daw, ay kita naka-live sang gitara. Nalipat ko nga may ara nagali subong YouTube. Piari, damo gali sa mga greetings, no? Basi, ara pa kamuda sa YouTube channel. No? Ari na basahon ko na inyong mga mensahe. Ang isa drihalin sa kay Ruel Alpas, niya good PM mumudan ginatamiyaw ko ling akon soon to be my wife. Abaw. Si Susmita May Kibiti. Sang sityo Bukalandra nga Aris bilang kadota City Kigma. Request ko tan isang ambanon nga tamasak. May tamasak pagaling nga request dio. Christine Arsenas may gabi bumudan ginatamiyaw kong akon lola nga si Elsa Arsenas kag hinablos nga si Luana Torres sang barangay Maaw Bago City. Pa-request sa iya paborito nga Mutya sang Kasakit. Na-play ko na gina Christine, no? Ang Mutya sang Kasakit. Good evening Kaabumbo. Great ko lang ang pamilya Baniel Salgado at ang mga kasama kong katagay ko ngayon sina Jericho at Kuya Nelson. Request ko lang tigkiriwi ni Perot from Edwin Baniel. Mayang gabi bumudan wala gid luwas ang Domingo sang gabi sa imo programa kay Tita Missing Paderna, Tuto Arnel kag Vanji from Arlene Sulatra. Good evening bumbudan, ri kami sa Regent Alihis nagapamati tamyaw ko lang si Marta, Mama Lors kag si Rex Ginon sa Iloilo. Ma-request lang ko theme song ko nga Dandansoy from Doc Paulino Onyal Jr. Daw basi may kulang ding imo nga gingkwan. Sukton kani karon kay daw may kulang ang imo diri nga Doc Paul. Daw may kulang di imo nga gintamyaw ho. Daw hindi ko lang makwan ma-mention kay daw nalipat ko pero daw may kulang gid. Please good PM bumbudan, please request ko Babe Love Lijoy Lunggakit. Na-play ko na ang na-play ko na to ang Babe. Tingkiliwi ni okay, Edwin Banyel, tingkiliwi. Sige lang, itanaw na karon kon ma-play naton ang tingkiliwi, no?
from Manila City. Tigkiliwi dabi Bumbo Kim. No, request ni Edwin Banyel dog ina pa ni. Good evening mo na request ko kuring dinining Joel Suyo 123. Na-play ko naman to ang kuring dinining. Course Ginsataw. Okay, natamyaw ko na ni kagina. Okay. Ang request ni Kura Ginsataw is Babe. Na-play ko naman. Si Anisita Gambua, good evening. Good evening man. Good evening mo dan greet sa mga Gadoran Mananap family diri sa Tabaw, Valladolid. Kag kay Azuzina Arroyo. Nagapamatigid sila every Sunday sa harana sa Indianapolis. Sa Indianapolis. Indianapolis, USA. Pinsar ko gani sa Napolis diri nga sa Bago. Sa USA gani nga Indianapolis. Okay. From Sally Mananap. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati sa Bumbuarana labi na sa kay Mama Ling Inday M kag Inday Persian sang La Carlota City. Ang pagpanamyawlin sa kay Papa Nini Ridel. Okay, sige. Good evening Bumbudan, request lang ko sa It's Hard to Forget, ari lang kami diga pamati sa Central Hawayan. Kag tamyaw ko lang si Gloria kag Maricel Roldan sang Mambagid Dak. Okay. Ang nagapanamyaw Elsa Gamboa. Oliver Mundiha. Good evening Bumudan, watching YouTube live. Buti nabalik na ang internet kay 7 days wala internet. Sige. May gabi na Oliver Mundiha. Kabumbo, yung request ko, Tingkiliwi. Sige lang, dugay-dugay Dugay-dugay, i-play tayo na Tingkiliwi. Good evening Bumudan, request lang ko Barumbado ni Reggie Pichelier from Arturo Sari. Mayang gabi Bumbudan, greet lang sa akong tatay Virgilio, nanay Aling, kag sa bana ko, Roy, kag sa tanan niya pumuli sa barangay Ginturilan, request kami hayop na kumbo, Cheryl Bacauco. Ang hayop na kumbo ay naginatugtan sang Facebook nga i-play naton, ginastop kami. Okay. Good evening Bumbudan, paki-greet man po sa Sibuyan, Manyang, taga Bukid, Sibuyan, Rumlon. Sa Sitio Kabuylanan, Panamyaw, Novi, Prisaldo. Good evening, Bumbudan. Watching live from Purok, Riverside, Bata. Advance happy birthday lang sa amo na po. Chibi Hukson, dra sa Silay. From Magi. Okay, sige. Good evening, Bumbudan. Pa-shoutout sa Balboa family kay sa pakaisa ko nga si Tanggoy. Pasauta kami liwat sang Tingkiriwi kay sinadya kami diri, maraming salamat from John David. May gabi Bumbudan, lugtamyo kay Nanay Evangeline Sinaon inday dako kag tiyay Magit La Chica sa Ngalis Bacolod City from Francisco Sinaon. Good evening Bumbudan, patamyo dagali kay Tio Luman kag pamilya Moncada kag Malyen sa barangay Kalumangan Bago City from May Gemini. Good evening Bumbo, okay. Dan pwede patukar sa dalawi daw from Joel Suyo 123. Mayang gabi Bumburana kay iban pa Bumbudan, panamyaw, congratulations to all scout and scouters of Boy Scout of the Philippines Bacolod City Council for the first Western Visayas RSCJ from Iloni Evon Acol Cañada. Okay. First Western Visayas Region Scout Cyber Jamboree. Cyber Jamboree ni gali. Daw hindi ni siyang actual ginaw sa kwan lang sa internet. Hosted by Pavia National High School, Iloilo City Council. Good evening Bumbudan, avid listener magid kami Esther Gazindo sang Tiling Kawayan Negros Occidental. Welcome to live chat. Hindi na nagalimo yan dala. Pisang ko dala. Dala pa si mo mensahe. Esther Gazindo. Ano na tingkiliwi na to na Kim? Sige abi, tingkiliwi. Ang
porsyento. Okay, Tigiriwi, 46 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 8. Ay gagawin tadi ang iban pa nga mga request, no? Ni Lovely Joy Lunggakit. Ang iyang request ang banon nga may tigulo, I'm sorry my love, pero i-play nato na pagkaligad lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein ang nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Paradyo Bombo. Pabalik mga kabenan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa. Yari na ang ambanon nga may tigulo, I'm sorry, my love. I'm sorry, my love, if I've broken your heart last night. I beg of you to forgive me. Dearest one, I'm sorry. I promise, my love, I won't make that mistake again. Oh, won't you please forgive me and be my love again.
to treat you mean and cruel. I didn't know at all. Now I realize, so I apologize. I'll never hurt you again. Oh, I'm sorry, my love, if I've broken your heart last night. Oh, won't you please forgive me and be my love again. I'm sorry, my love, if I've broken your heart last night. Oh, won't you please forgive me and be my love again. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my love. Okay, I'm sorry, my love. 5 minutos na biling kabagadat kita sa tagnang sa 9. Good evening from Noy Volcan of Victoria City, Negros Occidental. Okay, this time mga kabanan, ang ambanon, pang last song na lang liguro, ang ambanon nga may tigulo, It's Hard to Forget. Promise me nga ako lang ang tanan until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone, ano gid ang kabangdanan. Sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, udaw ano kasakit. Sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit.
Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Okay, it's hard to forget. Nagdulong sinyo sa oras. Impunto alas 9 na ang takna sa gabi. Kag ginakulabos na magita sang oras sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuharana kang iban pa. Updanay kita buwas sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Pud sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagugtong aton Ginoo,
nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. At sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligat sa takna ng alas 9 ang gabi. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Welcome sa syudad ng Bacolod, kik sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng hutik sa kagabihon. Adlaw naman kita liwat sang Domingo. Petsa 13 sa bulan na sang Pebrero, siningit o sang Marso, siningit 2022. Sa subong nga gabi, liwat naman kita mag-aupdanay. Agad nga aton istoryahan, patpato ng pila ka mga importanteng impormasyon na hanungod sa sex, love, and marriage. Kag sa sining nga gabi mga kabombo, kami naman ang inyong mangintag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kag sa subong nga gabi mga kabombo nga aton niya tupiko. Ana hanungod ni Bella sa ginatawag naton niya Playboy. Ikaw ang ba, Jaire? Ikaw ang ba, Jaire? Mayara ka nga kilala nga Playboy. Ay, yes, Bombo Zaldi. Madamo kita no, sa nakilala nga mga Playboy. Actually, sang una, sa mga lamharon pa kita, no? Mga high school, ti-abi natin, palabasa kita Bombo Zaldi sa mga Wattpad, palalan daw kita mga K-drama. Ti-abi ko bala sa, sa mga movies, nagkakakita kami pagtungtong ko sa college. Ay, tutuod, ginaman gali, no? Maragi magalit tagtatluan nila miga, maragi magalit tagduhaon nila miga. Siguro part of, Bombo Zaldi, part of adolescence. Especially kung may mga tsura ang mga lalaki, no? Pero, isa pag isa na, ko bala, na mutikan ko isang area sang part sang high school ko. Ang mga kalabanan sa side sa mga babae, no? Do mas preferred nila kung high school pa lang ang kisa, mas preferred nila ang bad boys. Yes, Tiki daw magpakaisa namang bad boys, dira na daw ang pinakadako ang chance ang porsyento nga mga playboys man. Correct. Mapasal din, no? Sa high school, ang mga babae normally, amo na ilang mga type, pero syempre kung magtapa ka na sa medyo mature edad, gusto mo na yan sang, na gani nga, may puturo. Yung iban gani mong Jaire sa mga high school, pang iban gani ka, ka-discourage ng iban wala nga mga, ang ilay ang image siya, good boy, ang ilay ang mga alam, mga bete. Mga namin na bala. Hindi ka discourage sila. Kaya nga, ang ilang ang mga type B nila, hindi sila makaano. Kaya ang type nila, yung mas gusto, ito yung mga bad boys, ang mga salawayon. Pero may naka-all black. Mamo na, ang buhok emo. Mga wala ka sulod sa klase. Ay, namin na yung mga first honor, mga SSG president. Wala, pero di sa mga bad boys. Pero kung ang kalabanan, makita mo, pangadang umiga. Kung hindi man damo miga, gabulos-bulos miga. Ina pa na mga bad boys, sa mga, ang iba ni mga pretty boys man, pero daw ka boy next door na lang ilang image kuno sa mga eskwelahan. Abi, kung kaisa sa diskan yan yung kaisa sa mga trabaho, may mga amo man abong Jaire? Siguro, Bombo Zaldi, so far sa trabaho, wala pa man kita may kay ang mga playboy, bilang ang mga term Bombo Zaldi, siguro sa mga, kumbaga, mga kabataan, tapanan na, pero, may ara man siguro, Bombo Zaldi, nga mga, kumbaga, mga gatrabaho, na mga damo, gihapon nubya, amo nang ginanamin natin, basta magtawag kita playboy. Kaya ginahampangan ang paghigugma. Ang kalabanan. Bombo Zaldi, nag-comment diyo si Carl Alfred Hamandre, Hambalya, playboy criteria. Kung high school ko, no, bad boy. Kung college ko, no, cool kid. Amo na mga playboy. Kung adulthood, may kwarta. Mga playboy. Amo na siya gali ang ang level ang stages ang playboy, no, halin sa bata pa tugtub sa kung paano nang ginatawag nga playboy mag-mature na gid Bombo Jaire. Bombo Zaldi, may kilala ka nga playboy. Nanging playboy ka man, Bombo Zaldi? Bombo Jaire, dito tayo sa side yung mga good boy. Ang mga good boys, Bombo Zaldi, masamigin na best friend, no? Amo na lang yung role bisan yan sa mga palabas sa mga movies, so kung kaisa Bombo Jaire, amo na ang role sang mga good boys mo sa mga mga buot-buot ko, no? Shoulder to cry on. Second lead. Mga second lead lang sa K-drama. Pero sa totoo lang, no, mga mas manami, kaya mas may puturo kagit sa mga nice guys, no? Diraihan sa aton nga mga tagpalamati sa karon sa aton mga tumalanaw sa aton nga Facebook Live, sa aton nga YouTube channel.
Kamo bala nakahagi man kamo sang time nga kamo nang in playboy kun sa mga babae man ti playgirl. Oy, playgirl do ka grabe na ginaya. Galing Pero- na ba sa do may stereotyping bala ka ginatawag no. Kung playboys ka do ka gwapo kaya tulukon, pero kung playgirl ka do ka ano ka kuno? Ano nga tawag? Do ka malandi. Oo. Amo na siya yung tawag. Yeah. Nag-comment si Viola MV Marhambalya. Hi po ma'am and sir, good boy po ako. Sige sir, padayuna lang. Pero nga, amo ning aton nga topic mo Basalde for tonight, no? Kag mga kabombo, i-discuss na naton kung nga aayhan ya may mga babae, yung mga good girls, laban bala Basalde, mga gusto nila mga playboys, no? Kag kung ano bala ang criteria, matawag mo isa ka lalaki nga playboy. Kag manami, pagid kay may makaupod, pagid kita siningagabi nga certified playboy, gid siya ako, no? Santo, syempre. Kay syempre, mag-konkis ang iba, nag-bago man mo may time gidya sang unang playboy pa sang high school. Tiyari si sir, wala tayong balaan kung sang sanuning nga time nangin playboy man siya. Ikaw, Bumbo Kim, nakagi ka na? Si Bombo Wala ka Kim na, ko, wala no? ka na si Ano, Bombo Kim. mga 4 kabilog ang iyang amiga? Pero damo gid siya na no, bisan dira sa inyo kabalogid ko nga makarelate gid ang iban man sa aton nga mga nagalantaw sa karon nagapamati. Bisan nga hindi ka mo ang playboy o kanang playgirl, ti mayara ka mo nga nakilala sang una, sang high school ka mo, bisang college ka mo nga ang una yang ila mayara man gani tere base mayari diri nga victim man sang una sang playboy o kun sang playgirl. Oo, no? Nabiktima ka mo, tutayan lang ka mo mapagsabay, no? So, pwede nyo Pero ma-share. ang kisa, hindi man siling ang playboy naka-focus lang yun sa nagatpang two-time. Kami araman niya kung kisa, nga nubyahon ka lang abi, after a week, breakan ka naman, makita naman lain. Araba lang wala, gid saya, daw kung nang tawon natin, wala saya love. Gahampang lang gid saya. Galing ang problema, kaya ginahampangan niya, ang feelings ng iba. Amo na galing, no? Gapang break siya sang heart sang iban nga tao. Amo na siya, basi may experience kamo da mga kabombo, pwede gid kamo maka-comment, no? Kamayong gabi, managali kay Ma'am Cassandra Chavez, nga pamati man sa karon sa hutik sa kagabi yon. Maayong gabi, Ma'am Cassandra. Basi may experience ka da, ma'am, pwede mo gid mapakibahin, may kilala ka da nga playboy. So, Bomazalde? Mayara kita sa mga natipon din, no? Sa aton nga research na nahanungod sa traits kung paano natin makilala ining mga playboy. Paano nibala natin sila mabalaan nga siya na playboy na sa gali. Normally, Bomazalde, kung paano mo mabalaan kung playboy, gin mo na sa unang tingin pa lang, mga pormahan sa mga playboy. Hindi, no? Sa mga adult na mga pagidaron mo, Bomazalde, hindi ta na mabalaan, no? Hindi ka sa adult, yung kisa hindi mo nabalaan, pero sa mga high school pa, daw... Ano pa yung mga naka-side bags mo na? Isagin na sila kung kisa ka mga grupo. Correct. Sakto naman Basalde. Ito, puro mga may tsura na lang mga grupo. Tapos mga heart trap na kung Boys Over Flowers na lang Basalde nga magsulod. Plus sila doon may background music na. Doon mo na siya. Pero subong nga, ang pagka-playboy, more than that. Pag-idhambal ni Ma'am Ivy de la Cruz, so, victims of love, kuno mo na kanong correct term sa mga nabiktima sa mga playboy. Sige. Exacto, good. Kay biktima sila sang hampang-hampang, amo na kung kisa. Makadto kita diri no sa traits na sa mga playboy nga ginatawag. Una dira, wala ni siya nagabaton o kung naga-acknowledge, wala niya kabalagi na acknowledge sa publiko. Kaya syempre, halimbawa, ikaw ang girlfriend niya. Di ko nakuo niya nakaroon sa publiko, i-publicize niya nakaroon niya girlfriend niya ka, di paano pa to sa makamangita sang iban? Paano siya karoon makasulod sa isa pagid ka relasyon niya? Ti syempre, kalabanan na sila mo, halimbawa, nubyahanay ka mo. Kung hindi man siya mag-two-time, mayara ang ga-two-time mo. Nga may nubya na siya, wala kabalong isa, mangita pag siya iba niya nubya, syempre wala tiya kabalo, mapasugot man, nga mangin sila. Mayara man niya, nga samtang ka mo, nagapangita to sa sang iban, kay wala man nakabalo, wala man ginapublicize nga may migas after nga to nga napasalig na ang buot sang isa, mabreak na siya sa isa, mayara na sa reserva mo. Amo na siya nga sahi, wala ginapublicize para mahapos. Kalabanan ba mo Salde sa social media do wala ya ka gina-post amo na. Wala ka gina my day. Pero hindi tanan no nga wala na my day, wala yung nag-post kaya ako mismo wala akong mag-post pero yung wala pa cover photo, wala ba mo Salde yung mga amiga. Pero hindi siling nga nga publicity stance na gid. Pero amo na no hindi tanan.
Pero kalabanan, mayara ang mga playboys nga amo man ang pagi. Wala nila gina-publicize, wala nila ginapahablo sa iban para mas hapos sa ila magpangita sang iban pagid nga biktima. In short, Ma'am Bozalde, mga feeling single. Exacto. Amo na mga playboy, May mga kilala feeling... ko ya gani nga may asawa na nagsulod sa ubra, nakatrabaho namon. Single sa iya Sino makilala na? niya. Okay. Dito pa to sa sang una ko pangatrabaho. Gali, may pamilya Single na. saya after pila ka months. Lawig lang nga bulan, mga 3 months to 4 months. Ang muna na ako nabalaan niya may asawa sa kagbata. Wow, katonto, no? So, our number 2, Ma'am Bozalde, he's careless with his money. Kumbaga, gastador do amo na, no? Dang kwarta, Agod nga rich kid. i-impress ka ba lang, amo na, timiyara man yung mga damo, kaya guro kwarta, yung Ma'am Bozalde, no? First nga ni hambal ni Daw gapakita Carl. ang gilas, ate syempre libre ho niya ka, hagad-hagaron niya ka to. Oo. Ti syempre amo man akong kisa pagi mo para ano ka bala, mas maging malapit ka sa iya kay syempre ginatreat niya ka, ginabaklan niya ka sa Gina-impress. kung ano-ano. Amo na masami, no? So, pero hindi tayo, wala tayo na-generalize, mga kabomboha, hindi man tanan nga maalwan ng playboy na, Sa mga pero amo na maalwan, isa di- sa mga... Padayon nyo gid. Padayon na, Ma'am Bozalde. Kaya ate, hindi kaya gaano lang ako, pabati-bati sa mga kilala natin Ano? na maaluan. Oo, so amo na siya, no? Isa man sa mga signs lang na mga kabombo. Si no, Bumbo nga- Dan na maaluan, no? Pero hindi na siya yung playboy. Oo, hindi siya kuno playboy, ah. Number 3, Ang ikatatlo, he often bails on you. Damo-damo siya katama sang babayi sa kung kisabala. Arabalang tamaan niya kadamo sang babayi, wala na siya kabalo kung sino tong ginpromisahan niya sang amo niyo. tapos, Makibot ka na lang kiss ami, ara na siya nga ihambal sa imo. Kay ginpromisa niya tayo sa lain niya babayi. tapos tawag niya kalain pa pangalan mo. Ang pagin ng iba yung kisalain ang pangalan niya tawag, ang iba niya nagkakapalusutan pa na. Dapat pala Rios na lang baby ang endearment para bisa sino dapat sila ka baby siya po ninyo tawag. Pero ang problema naman dira, kung ang inyo nga mga appointments, lain-lain, balahaw lain, may appointments ka bisa mo ni siya ho, pero sa isa mo tiya mahambal, maglibog ang hulo sa isa, wala man inamo na istoryahan. Abal ni Ma'am Ivy de la Cruz Bombasaldeo, nagmahal, umasa, at nasaktan. Si Ma'am Ivy, guro dum experience, gini siya sa ano, ay, siya ang nagkamat victims of love. Hambal niya shout out kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Madama fan si Bombo Grace. Si Ma'am Ivy Ivy de la Cruz, no? Basi pwede, tagita siya sa basi susunod. lalaki niya siya guro, ay, Ivy de la Cruz. Hindi Oo, natin sure sige. na. Pero hindi natin sure. Basi si Sir naka-experience na umasa, nasaktan, Naging nagmahal, biktima ng umasa, pag-ibig. nasaktan, victims of love. Number 4, Are is too quick to jump into bed with you. Wow. Alang Amo ni siya ang highest level sa Hokage? Amo na. ni siya ang highest level sa ano mo sa Playboy, Oo. ang Fuckboy. F-boy. F-boy. No, hindi man talaga Playboy, F-boy, pero Pero amo na daw ang highest level na amo na nang pinakataas. amo lang nagaling talaga siya. Ano mo bakit? Ano mo bilang always eager siya for some action. And, pero siya gaano, ang mga estado, di ba estilo, di ba Bombasalde, makita nice lang ako ng gabi, tapos, sige lang, bisan mga 1 hour lang, mga 2 hours lang. Ano ka mo dalaw na sa kagahon, mga 1 hour, 2 hours, hindi ka mo makadto, no? Do, kumbaga, hindi ya bala, ang iyang, si mo, kumbaga, lagas si mo, katawan mo lang, do, amo na Bombasalde, kay eager, gid siya to jump into bed with you. Amo na makalabanan sa mga playboy mo, ginakuha lang na nila ang... Kung after na nila nga makascore be, ma-break na sila dayon, makita naman na sila Sorry, iba it's nga not you, babae it's nga me. mabiktima. Gani, si Bombo Grace, nag-comment hambalya, galantawag na si Bombo Grace, hambalya, hindi ako umasa ha, sila lang na iya Sir Ive. Si Bombo Grace ang playgirl. Si Bombo Grace, girl, ang playgirl. Si Bombo Grace to, ang playgirl. Kaya bati, ko damo na na heartbroken kay Bombo Grace mo, damo na siya na-break ng heart, pero unintentionally man, no, Bombo Grace. Ati kabalogid kami sina kay damo naman kami nakilala nga mga in love kay Bombo Grace. Correct, may nagpadala pa kasi siya bulak, no? Ano mo nabigay si Bombo Grace, medyo kulang lang siguro sa effort, Kaya nadumduman natin, tas ang nanligad niya February,
Flowers, wala chocolate. Gani, kay kabalo sila guro nga nangayo. Mata sa chocolate, hatag lagyan dyan kay Bombo Grace. Sige na lang. Hambal ni hambal ni Ate Sir Viola. Nagawad lang daw sila Sir Viola sa Mindanao pagigali Bombo Zalde, no? Sa nakalabot pagit to. Hello lang da sa mga taga Mindanao, no? So amo to siya number 4, no? Ang gusto ya agad magpakighilawas, no? Bombo Zalde. Number 5. Ari naman ikalima, overconfident. Yung tamaan bala ka hanginon na tamaan nagid ka salig siya ko galingon niya te syempre amo ni sa dumiklala ko na mo nga grabe gid mga babae to siya galagas-lagas lang na to ko Ay talaga siya sa babae. Sure ka babae hindi idol. Pero amo na ang na tamaan sila ka self-confident sa ilang mga kaugalingon ti grabe man nga padayaw nila sa mga babae nga mapa-impress sila mga ang ngirit na guro sa mga babae no pilit na lang Mag-istorya sila bala do puros na lang sa self nila no amo na siya isa ka way or isa ka sign no nga playboy ang isa ka lalaki kay permission nagbubuhat ng sariling bangko. Kung ang nagano kay Bobo Androy nagapang ng lampos sa iya sa bangko, Bombosalde. Matay lang na siya boss. Lain tiya lampos sa iya bangko. Yung sa mga reporters Aria nagbubuhat ng sariling bangko. Ini siya mga playboy, no? So isa lang na siya ka-sign mga kabombo. Hambal ni Saruman the White siya na iyang ginahampangan si Bombo Grace kuno ang ginahampangan. Okay. Ay inspired kuno pero si Bombo Grace amo na abi nila si Saruman the White ang aton nga source na sa aton nga interview sa subong nga gabi. Ay siya ne? Okay. Ang aton nga guest for tonight. Hindi, ang source. Siya naghatag sa aton sang guest naton for tonight nga isa ka former playboy kuno nga nagbag-o na sang kabuhi. Kami na sang Mrs. kaga anak siya. Ay do ka nami excited na kita sa thank you gid na kay Sir Saruman the White. Next, Bombo Zalde, you're like an open book and he knows everything about you but you know on the other hand you don't know much about him kumbaga share ka mo ba sa inyo nga life nga duha sang imo nga nobyo pero kabalo na siya sang tantanan na ba sa imo life pero ikaw ya do misteryo pa sa Japon sa imo sa ginatago ya gusto uga pa siguro aga pa mysterious siya nga type para mas siya kuno mas interesting siya ti galiya kay may ginatago. Kalain, abla Bombo Zalde, no? Ang dami mo nang alam sa akin. Kabalo ko na sa tantan ako kabuhi pa sa childhood ko. Nga ako do wala ko nakahibalo si mo. Tiba Arabla kilala niya na sang bilog nga pamilya, sang babayi abi. Siya sa kilala sang lalaki, mga isa lang bikabian o kundua. Pero mga ano niya pa na mga accessory sa crime. Nakahibalo sang tinunto. Kanabe, ba maghalong gid kita dara. Kaga you've never been to his place and never met his friends. Amo na lang ginahamba ko kagina no. Wala kagidya ti sa piyak yang kilala niya na tanan-tanan sa imo pamilya, imo ginikanan. Siya sa piyak nga bahin, wala kagid sa may na-meet sa iya nga mga family, sa iya nga mga friends, sa personal life. Pila lang kabilog, isa duha lang. Ti limitado lang gid balang hibalo mo sa iya kay amo na akong kisa may ginatago sila may iban pag sila nga babae yung basta yung iban to nila nga babae yung iban to nilang girlfriend kilala bala sa kilala nila ti makalabot sa imo ti amo na ginikawan nila. Correct. Number 8, your relationship feels very superficial, no? Kumbaga, wala siya bala nag-take initiative sa inyo nga relationship, no? Wala makamo nag-date. Kasi syempre, wala yung makagani gina-publicize. Kumbaga, ginatawagan niya lang kasiguro kung he wants to go on the bed with you, no? Wala mo siya nag-open up emotionally. Kasi syempre, Bombo Zalde, isa gina sa way, no? Sang intimacy, bala Bombo Zalde, ang pag-open up nyo with each other emotionally, no? Amo ginamatawagin nga intimacy. Galing kay, do physical lang iastang inyong mga, intimate moments, no? Do parehas man to gani wala sa babaw. Wala emotional. Kumbaga, paano man siya maka-open up si mo emotionally kay wala ay makaginasigwiran sa iya nga kabuhi. Kay may ginatago siya, no? Kaya ang iya nga pag higugma by word of mouth lang. Yeah. Bala sa iya by heart. Bali ang iya nga pagpalangga kuno sa imo pag I love you sa imo hapaw lang. So amo ning mga signs, no? Agad mga balaan naton nga playboy ang isa ka lalaki.
So, bumasaldi ko lang taon, tado kalaway, no? Kung playboy ang imo nga partner. Tinga, may mga good girls, mga matarong, kaysa bumasaldi, mga maala, mga valedictorian, mga mapana. Pero gato pa sila sa playboys, nga gusto nila ang playboys. Amo gina sa unang problema ko sa high school. Hindi bangod nga playboy ko, kundi bangod nga ti kalabanan niya dito sa playboy nagakadto. Ang imo, gina-best friend ka lang nila, bumasaldi, dito sila sa playboy. Oo na. Sakto lang maglantaw-lantaw sila eh. Sana Ahay. all. Bango ka na lang na. Mayara, kita kilala, no, sa una, sang nice guy siya, do wala siya ginabasted siya permi, pero sa naglain niya aura, nagpa-playboy siya, naging snob siya, o siya naginalagas-lagas sa mga babae nga, anong meron? Nga, ang gusto nila ang mga playboy. Siguro, according sa aton nga research, number 1, isa sa mga rason mga kabombo, bangod nga, kalabanan sa mga good boys are boring people. Kung nabubusalde, tutuod na. Ati, agree ko daya kay ti boring kami nga daan. Hindi ka. For example, di ko nung daan, ang mga good boys, kuno masamil naman, kamusta ang imo adlaw, ano natabo sa imo, no? What made you smile today? Wala na ko maayo charm sa mga babae, wala ko na maayo effect sa mga babae. Lain niya ko ang mga way yaman ko sa mga playboys ya bombozalde kay kumbaga do ka fan bala ka adventurous bala sa hilaya nga mga aura balahaw. So mo na isa sa mga rason kung sa playboys nagatupa ang mga good girls kay bangod nga nice guys are less desirable kuno. Kaya mga playboy bombozalde mga dominant tapos to kalain gid kuno sa ilang nga nga aura mga nice guys di ba do kumbaga permi nila ginaput ang girls considerate sila sa mga babae amo na boring na kuno. Boring na depende man sa gusto mga babae. Depende sa babae. Pero ang kiss-abi ang ilabi nga mindset ara sila sa fairy tale nga makita nila sa mga movie, sa mga Wattpad. Ang manang ilang gusto nila mabutang sa mo nga posisyon. Parehas man kay syempre kalabanan niya karakter sa mga lalaki. Mga mafia boss na malabang busalde mo nila mga gusto. Pero ako sa tutod nga kabuhi, hindi na siya mo. Mafia boss, gangster, na. Pero wala naton gina-degrade inang mga mapa-bad boys biyang image. Hindi man kaya ang iban dira mga mabuot man. Medyo sa lawayon lang gid ang ilang image ang ilang ginapakita. Ang ikaduha, ang good guys are often scared to initiate things. Kasi kami nga mga good guys in case gadwa-dua para na mo kay base maka-offend kami bala halimbawa kung girlfriend mo na bing isa ka babae ti maano ka base kun mag-kiss kun ni siya mangakig sa ati mamangkot ka pa pwede ko ka-kiss mo na hindi naging lang ko mangkot kay syempre awkward mo na sila nga part na daw ka ang arab lang ilang mindset ti syempre dapat gentleman ti daw kun magamo daw ka rude para sa ila ti base ma-offend nila ang babae, hindi nila luyag. Sa piyak nga bahin naman niya, ang bad boy, wala na yung pakikon kiss. Doon na namin, pa na mga babae, no? So, amo na nga aura, gulpi lang sila ginahalukan. So, amo na, kaya mga good guys, kung are scared to initiate things, yung mga bad boys, do ka dominant, di ba, sa ila. Sana siya sa mga rason. Number 3, bad boys bring the adventure, no? Sa totoo, lang gid man, no? Amo na isa sa mga rason kung nga do ka attractive bala sa mga bad boy. Kaya wala sila bala bombozalde, may ginasunod nga mga rules bala nakalabanan sa mga bad boys, mga kumbaga mga rebelde, mga wala bala na hadlok nga nga magarisgo kaya basta no sa ila kung tamaan ka safe, hindi naman na fun ti ang mga good boys, yung bombozalde, gusto nila, di ba, mga safe, nasulod sila sa mga rules. So, muna, kung kaisa, charismatic sa mga babae, kung adventurous, no? Pero halong gid kita, kay base ang magka-adventurous na, makabutang sa aton sa lang base, masandad ka mo. Mados mo, kang maungad, no? Mabudupod ka mo dabi sa mga permig escape sa eskwelahan, kanto sa komputeran, di base sa sunod na mag-abot bala sa mga hindi na maayo nga mga butang, kaga pinakamalala kung pati ikaw mahagadan. Correct. Pero normal, ibang basalde, may ngambal man nga depende. Ang mga bad boys, kuno, ang gwapo nga bad boys. Ano ilang yan? Amo na may charisma. Hindi nila gusto sa daw mais. Mais. Daw mais ang color brown ang mabaw. Mga taga-baybay mo. Pero
gusto nila yung mga mapurma. Oo. Kung gusto nila ng mga bad boy. Dumais. Kis ana, di subong ang ila gusto ng mga bad boys. May rides. Oo, na mga may motor, mga na kay car, mga depende Kaya muna gusto nila sa iban maglagaw-lagaw. Ang Number 4, number last? 4, last na din sa atin nga research, ang great sex. Ang sagad ko, no? Ang Sa sagad pagpakighilawas. sa pagpakighilawas. Ang mga muna mga bad boys, mga playboys, expert na. Naku sila Nag-asawa nabalaan ng mga buta. techniques. Sa muna na sila techniques, ang gusto sa iba niya babae, gusto nila bala nga ma-experience, sabi, ang intimate gid ko no katama. Gusto nila mabasa yung mga sa 50 Shades of mga 50 Shades of Grey. Ang kalabanan niya, mga good boys, daw nangilaran pa ng iban. Ang iban niya, gusto nila, plain lang gid ba lang, pinaka-basics lang gid. Oh, ano mo? Ang basics lang gid. Ang, ano na ganyan ang term, nalipat ko na ng terms, ang sex lang gid nga regular sex. Oo, mamo lang na. Ang mga bad boys siguro daw May pa yung mga diversion pa na yan, baliskan. galabot pa na yan sa 16 Mga ka 12 mga steps. Oo, lain pa yati amo na kuno sa mga rason is bangon nga boring man kuno sa bed ang mga ang mga good boys. Oy, hindi. Gusto natin mabalaan ang kamatuuran. Halin mismo sa anay bad boy. Kumiyara, makita sa subong na makakasugilanon sa subong gabi, ginhatag na siya kaina ni Sir Saruman the White bilang aton interviewee. Ari siya, kilala ni siya nga aktor sa sa international, hindi, joke Ang iya nga pangalan, kaya ginhatag niya nga pangalan sa aton lang nila, code name lang no, kay gaan naton sang iya nga identity. Privacy. Kay base makibutang iya nga asawa, chick boy kagali sang una. Wala nakabalo. Kaya ari no nga aton niya interviewee sa subong nga gabi ang kilala ko naton kay Sir Jack Sparrow. Jack Sparrow, Bamboozled Pirates of the Caribbean. Si Sir Jack Sparrow, long hair madamo man sang chicks sa Pirates of the Caribbean. Ari na sa subong nga gabi makaupod naton si Sir Jack Sparrow. Yara na sa piya ka linya no si Sir Jack. Mayong gabi ikaupod mo sa subong nga gabi si Bombo Zaldi Foro II, kay si Bombo Jairi de los Reyes. Mayong gabi, sir. Mayong gabi. Mayong gabi sa inyo nga duwa, no, mga kabumbo. Mayong gabi gid, sir. Tay, kumusta ka sa subong, sir? Ay, salamat sa kagilayunan nga gingaan nyo ko sang ini nga chance, no, para nga ma-share ko man ang awareness kag ang inyo nga tips man para sa mga gusto man kabalo na ka muna. Sir, thank you man sir no sa paghatag man sa amon sang time nga maka-share ka man sir sa imong mga experience, true to life experience. So, sir, pila ng edad naton sa karon kag ano ang imong relationship status? Sa subong ako nga edad 34 na ako. Kaya nga ako nga status subong kiti simple na katigulang na no. Ti kinahanglan man nga do basta ti malabay mo kita sa nga bahin nang may asawa na. May asawa na. Ate, si Sir na 34 na sa subong, gusto namon mabalaan kaya nga aton nga topic ko na hanungo diri sa being playboy. Kay na muno na natin kay na playboy ka sang una. Ano to nga edad mo sir sang una sang ikaw nangin na playboy ka patusad to? Ati kung sa tutuod lang gid ti elementary pa lang kuya di bayakbay na ko sa una. Grabe, wakod gali si sir Mantatikal ha pero ti Oo. So, pag-abot sa experience bilang playboy, si Sir legendary na kay halin pa lang elementary. mga dekada na guro Bamboozled nga nangin playboy si sir. Last ko nga natandaan sa una sang elementary ko do grade 3 ko to mo. So sa mo to nga Ano ginimo mo sir sang grade 3 ka sir ano mga starter pack mo to sir sadto? Ati mga amo to nga ugada ati. Siyempre akbay ko no abi, ulam-ulam lapis, ngayo papel, sulat-sulat notebook pero di crush mo na to gali sir ang imo ginakulit-kulit sadto. Mga amo to nga mga do may kursunada man tay.
halin sang elementary si Sir Playboy. May mga galawan na siya, Bombo Zalde. Na ho, kagi na siya, halin sang elementary siya. Hasta saan na sir nagdugay ang imo nga pagka-Playboy? Hasta ka high school o kung tubtub pa sa college? Hasta pag hindi matapos ang kolehiyo ko eh. Isang naguntat na gidang pagka tawag na bala, hukagi. So, Sir, pila, sir, ang tanan, sir, ang imo nga nangin nobya antes na, sir, ang imo nga wife subong? Amo na ang pinakamasubok ng istorya kay nga sa tamaan kadamo. Hindi ko na maisip. Doon sa natandaan ko lang doon mga sobraman guro 20 eh. Kay Bombo Dere, parehas lang man mo halimbawa, be, suguon ka, isipon mo da ang mga subay sa isa ka colony. Maisip ka bala? Takto na. Subay gid yung Bombo Zalde. Panggit gid sa subay ang mga nanging girlfriend ni sir. Pero amo na ako Bombo Zalde, hindi ako na maisip, pero so far mga sobra 20, no? Di sir, sa mga nanging previous girlfriends mo, pila to sir ang mga ginseryoso nimo? 4. Wow. 4. At least si Sir may seryoso, no? Bilang Playboy sang una. Ang 4 na sir, sang ano ka na sir? Sang high school ka na kung sa college? 2 sa high school, 2 man sa college. So, sir, isa sa college, 2 sa high school, isa sa college, kag isa sang natapos na sang kolehiyo. So, sa imo to sir nanging girlfriend, sir, may ara man sir nga nagdungan, may gindungan ka sir sadto? At uuwi, hindi naman na butig be, kiti siyempre. Gingaan nyo man ko screen name, good na naman gusto kang maturan. May ara man eh. May ara to, simpo nga isa, seryoso ko. May mga side bit pagid ko mga be. Sir, wala man sir sa ginapahakwat ka namon sir sa imo kaugalingon nga bangko sir ha, pero mahambal mo man sir nga ang imo nga kumbaga may charisma ka man sir sang una sa eskwelahan sir no, sang high school ka kag sang college ka mo na isa man sa rason nga nangin playboy ka sir. Hindi ko man matikal bigay nga may karisma ang isa ka tawo kay biskan laway pa na siya. Basta ang karisma bay damo-damo nang gusto. May ara ka sense of humor. Appeal, sex appeal mo dabig or gwapo ka man daw kung laway ka pero ang may tindog ka kagabalo ka mangita sang ginaitik-itik nga bahin sang babae. Hindi ginaitik-itik hanga. So pali sir sadto, sir ikaw sir ang ginalaga sa mga babayi amo na siya? Or ikaw sir ang galaw-galaw sa ila? Kung may akong sa ako yati may kung sinuya akong kursanada. Amo na eh. Ginagalaw-galawan ko. Pero ti iban be tungod sa imo man kis ang charisma in general nga terms. Iban ka pudupod man sa mulikod mo eh. Amo na siya no sir no ang ginahambal nila bing kalabanan be tuod na siya sir nga hambal nila nga arabilag daw ginapanilagan mo danay kung hapus ni siya kung sa may mga kulit-kulit hapus ni siya madala o kung hapus ni siya nga mapasabat kung pangaluyagan mo sir. May ara man bahin nga ina. Pero kung example ng ikaw kung wala ang sako niya sa akong experience ya kabumbo nang ano niya ako mong nang kung ako yung may kursunada sa isa ka babae ginagusto ko ina. So ang ako niya pamaagi it's either nga sense of humor o kung ano ang iyang nang kung sa Tagalog pabla kiliti ya bala. Dayaw ko no do ka mo na bala. Kay kilala kasi inyo nga eskwelahan abi nga madasi ka magilis ang miga o kung damo ka fling sir. Hindi man gid ko kilala kabumbo no pero ang akon lang man niya may nakabalo. May nakabalo ang amo na bala. May mga babae pero abi nila. Anang abi nila trupa ko lang or friends ko lang pero
may mga ano na may mga hidden Fling-fling agenda na na sa sunod na relasyon. Oo. Pag graduate mo, sir, sa nakasugod ka na trabaho, amo gihapon, sir, dyan nagpabilin gihapon ang imong pagiging playboy, sir, sa mga babayi. Oo kasi siyempre soltero mo. Kag isa pa, wala man blasang ginabisihan. So ano, sir, ang nagduso sa imo, sir, nga that time, sir, nga kumbaga mangin playboy bala, sir, halin sang gamay ka? Sa totoo lang, ang akon lang man niya, kaya sa una, mahiligon ko sa una magupod sa mga kababahinan bla. Ati ang mga tubad balay, kupor sa babae, sa una na, uso-uso pa na kaya di naman na maligar, uso man na sa una ang pangampang na pala nga balay-balay na. Oo. Balay-balay, ng Chinese garter. Di kuno abi, upod man sa babae, pero tila inayang imo mutiko eh. Ano pa mo na bala? Ang pang Chinese garter kalilay na. Kasi sir, elementary pa lang, ako kaginagid Oo. hangin pa lang sa balay-balay nga part. Sir, no, paano ba na experience mo na sir nga hindi ka man mabudlayan nga halimbawa ang girlfriend mo nabalaan niya nga may iban kapagid nga girlfriend mo kon may iban kapagid nga ginadiskartihan wala ka man nagkakabudlayan sa mo nga senaryo sir? Sa totoo lang, kabumbo, budlay sa kung gaako kamo. Pero ang duna mismo sa lalaki, mga kalalakihan, bis ka na dakpan, hindi gid mag-ako. Amo gid na permito Amo gid linyada sa mga playboy, bombazalde, no? Bis ka lang ng mata mo, hindi gid mag-ako. Hindi ka man matawag nga kuno abi mo na nga terminolohiya subong nung hukage na bala kuno abi. Pero arab lang nadaara ka na gid sakto na hindi ka pa Japon bala. Huwag ka pa Japon sa amo nang nitabo. So, amo na saya ang pamaagi ni Sir Bombazal, no? Hindi ka gid mag-ako no matter what. Sir, hindi ka gid mag-ako. Sir, sir sa ang sir ang mayara, sir, ang imo nga wife sa karon, sir, nga nakambal ka nga do siya gid, sir, ang nakapabag-o sa imo. Ati may nakita ko yang sa kadamaan nga babae nga nag-agi sa kabuhi ko, no. May nakitaan ko yang lain sa tanan nga sa lumapo ko nga mga babae. So, Pilatos, ang lain na sa tanan, isugid ko lang, no, nga mailsindihon in terms sa nakabalugid sa ati banay subong niya, chick boy gid siya. Basta subong ti duda man sa ikit simple halin ko da sa mo nang umaga kung sa lastiko pala may gunat ako yaw. Kabalo siya nga chick boy ko ya. Pero ako ya tingin napili ko gid kagulingon ko nga magbag-o gid lang isa ka mayo nga bana para sa iya eh. Ano ka pila na sir edad mo sa nga nakilala mo biyang imo nga misis? Ano man ka dugay nga gid pangaluyagan mo sa? 32 ang ako ni dad sang nakilala ko sa. Ginako mo gid siya ya nga sang una damo ka nang gini-girlfriend ang siya. Nang siyempre gid ko mo Franz kiti sa tungod lang kaluyag mo kag hindi man gusto nang arab lang ay imo ya mismo yang kumbaga imo kalag ya mismo gaduso sa iya bala. Nga ina nga babae pangasawaon tungod sa ulihi. Wow. Wala do ang excuse mo sa una mga nagligad mo nga mga chimpo be. Madula ginaina iya kiti siyempre ang imo yang paglantaw sa was mo ya or kung was damlag mo lain na mo. So kumbaga sir pagkakilala mo sa imo nga wife sir mambal mo gid nga asawa bol gid siya sir no may iba niya sir nga jowa bol pero siya do babaeng dapat seryosohon gid sir no. Kumbaga sir nakita mo na siya bilang future asawa mo na, future manginanay sang imo na gid nga bata. Samtang girlfriend mo pa lang siya. Oo, nakita ko na gid mo na nga duwala akong gid sa gin. Or miskan gamay nga kukit sa tuwad balay dabi. Or sa mga kung sino na wala gid na ko gin.
nangin loyal gid si Sir Jack Sparrow Bombazalde sa iya nga girlfriend sadto nga asaway na subong no kay kumbaga seryoso gid siya nga amo gining iya nga pangasawon. Yung Sir kabalo man to sir ang imo nga wife sir sadto sing imo nga kumbaga impression bala sir sa imo nga playboy ka paano mo sir nakuha ang iya nga trust? Ang iyang pagsalig sa akon. Oo. At gintuman ko man ang ginagusto sa akon nga kung ano man ang matag ko sa iya, sa kapasidad ko, sa kabudlayan man ako sa kapos, kung makaya ko man ng tanan nga bagay nga ginapatag sa akon, nga hindi mo bipagatag kung ginapanag mong isa ka babae. Wow. Sir, no, sa subong ya, mahambal mo na gid bala nga graduate ka na didto sa pagka playboy mo sadto. Nang siyempre, kag natural gid mo Franz, kaya nga, kung anong nagligad, kung subong, kag kung anong ginmuldi sa akon, siyempre, pinapasalamatan ko na sa dako. So, Bombazalde, no, mas kinano pa nabi ka, kumbaga, ako kageng, isa ka lalaki, no, may maara, gid siya mahanap, gid siya katapat, ya Bombazalde, no, nga mo, gid na makapabago gid sa iya. So, sir, anong imo ma-advise subong sa mga playboys nga kaangay mo sadto, sir? Anong imo ma-advise sa ila? Ano nga klase advice na Bumbo, kung anong advice man ang it's either i-pursue ng ila or ipasigihon ng ila, kung dito kita sa siyempre playboy gid kung ano ang makamaayo bala. Oo, sa ila kabuhi bala sir ha. Anong imo mga ma-advise sa ila? Ang ako lang advice lang gid no, kung gusto niyo man kag temprano pa man ang sa oras nyo, kag siyempre sa katataho may kinaiya man ang oras ang ginalakat mo. Hindi ka man na maisip kung ano na imo edad nga magbagko ka. Pero tingakon lang man kung sa subong nga tinion, kung ka-enjoy ka pa sa ginaobra mo, enjoy mo. Pero once nga ara ka na sa ginagusto mo, kidla kang gusto mo na matapos, inakag natatakaan ka na, mangita ka na sa tsakto ng babae, nagugumaon mo, tubtob sa katubtuban. Ari naman niya sir, imo mapanugyan sir sa mga babayi. Agod sir nga makalikaw sa pagsabat sa mga lalaki sa hampang-hampang relasyon ka syempre sir sa part sa mga lalaki siguro do ka hampang-hampang lang na pero sa iba niya sir nagaka-break na ng ilang heart so ano naman niya sir ang imong ma-advise sir sa mga babayi? Ang ma-advise ko lang sa mga babae no, hindi ka mo maghinali sa desisyon nyo sa inyong relasyon nga pagkakatuan kay balugi ka mo nga kamo man mismo ang magsakripisyo sina inyo desisyon, inyo panindugan. Inyong ginobra, inyo panindugan. Ang paginulsol, wala sa puno. Good. Base, mayara kada sir, antes na kita magtakop na sa aton nga interview, madam, salamat. Mayara, kaya gusto nga tamyawon? Ginatamyaw ko na, no, si Bumbo Franz. Kapasalamat din ako. Gingaan niya ako sang kahigayunan nga may interview nyo ako, makahatab man awareness or advantage man sa gusto mag-playboy. Madamong yung salamat sir no, sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi. Madamong gid kami sa nakuha gikan sa imong nga experience sa elementary hasta sa nga nag-graduate sa college ang ikaw ang playboy pa. Madamong salamat sir. Thank you sir, kag maayong gabi. Masalamat din mga kabumbo no sa kation, sa oras. Thank you sir, maayong gabi. May gabi. Salamat. Ato na batian mga kabombo si Sir Jack Sparrow. Grabe ako kage from elementary to graduate na sa college. Gampang pala siya Chinese garter Bombazalde. Balay pa lang to kadiskarte na si sir. Oo, no. So ang advice to ni sir sa mga babayi nga amo na no, hindi kita magpahinali sa aton nga desisyon kay ang paghinulsol hambal ni gani wala sa puno. Ara sa punta. Oo, kagahambal man to ni sir no, sa mga lalaki naman niya ng ng kumbaga magseryoso bala Bombazalde no. Kasi siguro doon na naman naguro sa mga bataon pa nga sige mapangampang lang kana magara ng edad, magara na ang
are sa right age guro magpangita sa nga palangasawon ti amo na pwede na, pero amo na let's not go break other people's heart mga kabombo, because Kung ara lang gina sa personality sang isa ka tawo, pero sa akon niya personally, ang ako niya paglantaw, hindi gid na yan. Wala gid na may mahatag si maayo. Ang balganin nila, do not do things you don't want. Hindi mo bala gusto nga matabo si imo, hindi mo paghimuon sa iban. Kay kung sa imo na matabo, hindi mo man gani gusto. So, amo na sa mga playboy dira no nang magbagong buhay na tayo, na. Hindi. Pero hindi na siya yan, no? Hindi gid na excuse nga maghambal kita nga ti do na nga sa mga lalaki, yang mga chicks, mangita be hatag tan lang example Bombo Jaire. Dito sa bahin sang showbiz. Ay, Bombo Salde, ang aton entertainment news kaina si Carla Abellana kay si Tom Rodriguez, no? Nabaloan natin sa nakaliga, naging issue na sila aduwa nga mayara sang third party. Sisine naman naghatag sang pahayag ang amay ni Miss Carla Abellana, si Sir Ray Abellana. Yan ba niya, hindi tiya third party. One night stand lang to. Wow, one night stand lang? Kaya one night stand ko no, hindi saya mortal sin. Okay lang na kuno kay natural lang na sa lalaki. Pero hindi sa tanan, no? Hindi tanan niya mo gina. Hindi lang ang one night stand. No, hambaya ko no, hindi na kuno yung pagpangluib ang one night stand. Ti ano na bitawag Vin, no? Hindi ta dapat tolerate wala nga mo ang ano. Although ako unta na nahulogan man guro sa tukso no si Tom Rodriguez, pero palangga again man siguro si Carla, pero hindi na siya tolerable no nga normal sa mga lalaki nga mag-amo na, especially kung may asawa kakabombo no, kay ang pagsalig bala sa imong asawa madula gid. Ya bilang lalaki no, may ara kada bi girlfriend, may ara kada sang asawa. Dapat paminsaron mo na nga daan ano ang matabo sa inyong nga relasyon once nga ginhimo mo na. Correct. Dira pa lang nga dapat i-imagine mo na ano ihan ang matabo, malayo ang buot sakod sang asawa ko. Masarangan ko ihan nga kasal kami, mag-asawa kami, hagdanay kami, pero ang iyang feelings layo katama, mayara ka mo sang pader. Kamambal, sabi lang one night stand lang natin ang pagpakigilawas sa kadaan niya sa kinihimo mo na dapat sa imo lang asawa, di ba Bombo Zalde? Nang kay gift na siya para sa mga mag-asawa sa imo nga pinalangga, ti kung himuon mo na sa ibang nga tao, it's already called cheating na naya Bombo Zalde, no? Amo gid, dapat yan. Amo na nga ginapanugyan gid naton nga mangin responsable kita. Kay ang pagsulod sa relasyon, responsibility ina. Hindi na siya pwede nga nagsulod ka na sa relasyon, ang imo gihapon nga akto, single ka. Correct. Pag gusto ka, kung anong gusto mo nga himuon, hindi na siya pwede. Kaya mayara ka na responsibilidad. Dapat ihatag mo ang imo nga kung ano ang yara dira sa sulod sang responsibilidad niya ginsudlan mo. Correct mo Zalde, kagara balang panamdomon mo man dayon antes kita mag-break heart sa iban nga taho nga muna no kung sa aton na bimatabo, di ba? Sakit man di ba? Hindi man naton gusto nga ma-break ang aton nga heart. So amo na nang dapat hindi gid kita balay mangin halungan tagit ang tagipusoon sa iban nga taho, no? Kay butang tanan lalaki ka mag-break sang heart hambal nila natural na lang. Di pamangkot ko dabi, may ara ka nga asawa, mayara ka nga iloy, mayara ka nga bata, gusto mo matabo sila, nga mayara ka nga babayi, nga palangga sa kabuhi. Correct, no? So, amo na, dapat hindi gid kita, let's not go break other people's heart, no? So, kay wala, ginanda, kumbaga waste of time lang, Bombo Zalde, digto tayo sa may puturo kita, no? Sa may pang forever, bala Bombo Zalde, nga mga, no? So, sa mga babayi, dapat mangin mindful man kita. Kung ano nga sahi isang tao, ang aton nga isulod sa aton nga kabuhi. Kaya hindi pwede nga mag-base lang kita sa Wattpad, mag-base lang kita sa nalantaw natin sa movie, nga magsulod kita dito sa pagsulod sa relasyon sa isa ka persona nga gangster kuno abe, kay syempre kung ara ya makaano na sa aton, maka-impede na bala sang aton nga kabuhi, dapat paminsaron naton yung future naton. Correct, no? So at least kanami man Bombo Zalde kay may nakuha kita nga lesson, no? Sa kaya Sir Jack Sparrow nga amo na nang kumbaga may nag-aabot gid yang babayi bala Bombo Zalde nga kumbaga matamaan ka gid, no? Nga you will really love gid mga kabombo. So amo na madamo gid nga salamat no sa
nag-guest natin for tonight kag sa nagpatigayon man kay Bombo Franz Andrew Burgos, no? Nga nagapamati man kaga kay Bombo Grace nga damo na hampangan niya tagipusoon. Hindi, joke lang na kay Bombo Grace Tamo na no, mayong gabi gidra sa mga naglantaw sa aton, nagpamati sa subong gabi, kabay pa nga may narealisar kita. Mayara kita nga natunan kay mayara nga mabalon sa aton nga tupiko sa subong nga gabi. No, sa sugod lang na kuno nami bumbazalde mo sure lang. Hindi Dito na sa pang forever mga kabombo. So amo na no. Ginakolagos na kita sa oras no. So masunod naman kita nga Domingo Mangita naman kita sang panibag-o naton nga tupiko nga makapainit sang aton nga gabi. Tinatawag nga salamat sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi. Magakitay naman kita sa masunod sa katapusan. Kami inyo na yung taghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro de Second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance.
to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Thank you.